Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sang the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Hunyo 22, 2023. Sa gihapon ini mang imo alagad imo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita. Iloilo City Government handa nga magbulig sa biktima sa harassment pananglitan mapasaka sang kaso batok sa manyak nga taxi driver. Ang nasambit sining taxi driver nga nagasugo sa kay Junjun nga mag-behave or Junjun no. O ginaano na ni karon ginapangita na sa aton sining otoridad. Samtang ang Association of Taxi Operators of the Philippines paimbestigaran ang pagkamanyak sa isa ka taxi driver. Kulang na lang hambalon niya Bombo Brennan Engineer atong pasahero niya. Sinya nataka na ko magkambya sang kambyada sang taxi ko. Ang ako naman kambyada ang kambyahame. Animalis Istoryan na dugang karon sa aton sinipre nga pagpangalagad. Samtang good news sa aton sinikaron niya nga mga bumulutho kay ang hagna ni Iloilo Lone District Representative Jam Baronda nga nag-convert sa Hibawaan kag Nabitasan Elementary School sa Integrated School permado na ni Presidenta Bongbong Marcos. Isa na naman ini karon sa makabig naton kayuhan sa bahin sang edukasyon diri sa syudad sa Iloilo. Sa piha ka bahin na banwa illegal fishing sa probinsya, kumusta na? Isa sa mga kampanyaman sa Iloilo Police Provincial Office ang illegal fishing. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad na balita lokal sa gihapon. May kantanan ini karon sa sining latest man sa bahin sang Iloilo Provincial Capital, Iloilo Province. Ang OCA sang mga health workers sa Iloilo Province na forward na sa DOH sa provincial government. Mayo man ko na mo sa aton sining makabumbo kay kadugay na gidini. Kag istoryahan naton sa aton sining mga kabumbo ang nangin sabat sa mga gintukso sadto ni former Senator Franklin Drilon kag sumungman na former Senate President Tito Soto. Duha ka mga Senate President, former Senate President mo ang nagtukso sa mga sa mga bagwanon sini iya nga mga senador. Nga dapat kuno iya mag-behave sila, mag-observe sila sang proper decorum nga ginatawag. Sa aton sini nga mga kabumbo, kung si Senator Soto pa iya, siya ang mga incumbent senators nagakadapat nga magpamati sa mga vintage senador. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, ini may kantanan sa pahayagman ni Senator Robin Padilla nga nagpagwa sa harsh statement sa iya sini nga reaksyon. May kantanan sa pahayag ni former Senate President Drilon nga kung saan nag-aapilar ang Ilonggo Senador sa mga members ng chamber nga mag-observe sa proper decorum agod iyang maprotehiran ang integridad sa institusyon. Dapat kuno nga sundon ang tradisyon sa aton sini nga mga kabumbo sinyo ay pakamugani matuigan do nagagwa na sini ang hindi amo sini iyang mga bluhaton nyo. Hambal pa ni Senator Soto sinya they should welcome such observations, yung mga criticism sa ka-observations lalo na sa mga antigo nga mga senador dapat kuno sini nila pamatian. Kung madumduman pa banwa sa ton sini nga mga kabombo nagano si Senator Robin Padilla Bombo Brenanao sang nagapatigayon karon sang isa iya ka hearing or Senate hearing nakuhaan diri isang kamera nga nagapangusay si Senator Robin Padilla. Nagapangusay sa iya sini nga bigote. Ginatadlong yung mga nagakolorinot sini nga bigote para nga mangin Mr. Suave kay ang pambahambal diri ni Senator Robin Padilla sa aton sini nga mga kabumbo kay ti amo na siya kuno kon magpaminsar. Why man kuno sang disrespeto adto
sa kay Senator Raffy Tulfo, no? Sa aton sinima kabumbo kunti amo gilang na saya kung magpaminsar sa bagay. Engineer Laguerta, sige lang pakita ta wagin man sa nga kontratsimpo mo, no? Ano ginabi kon si Senator Robin Padilla samtang naga-committee hearing, nagapangusay sa iya sa iya sining biguti, o kung si Bumbutsam naman niya samtang nagaprograma gahusay man bika iya sining bungot, o do ay man sa kontratsimpo, engineer, di ba dapat ining bungot din naton, di ba Senator Robin Padilla, sir? Kung sa'yo, biguti, sa'yo yung sinusuklay mo para makapag-isip ka at kung ano pa yung mahihimo mo dyan sa Senate hearing. Ako naman dito, sir, sa Bombo Radyo Iloilo, pag paminsan-minsan kung nagproprograma ako, katulad ngayon, pinapakita ko lang sa'yo, na hinuhusay ko din. Hinuhusay ko din yung biguti. Ay, hindi, ano to, bungo to eh. No? Yung sabi nga ng kilala ko, bunguti. Ano yan? Kombinasyon ng biguti at bungot, no? Bunguti. Pero sa akin, wala akong bungot. Wala akong biguti. Bungot na sa akin, very nice. Di ba, Senator Padilla? Very nice kapag sinusuklay mo yung bungot mo, no? Dapat ko dapat ko mag-practice sa proper decorum. Sus Maria Kagusip po. Iban sinibla karon nga mga pahayag man sang aton sinma senador, aton balik-balikan nagpabutsag man diri sang iya sining statement si Senator Bato de la Rosa, kagamuman si Senator Robin Padilla. Dugang nga mga balita kaga impormasyon balikan tay ni matapos ang pila ka importante sining mga panumdum kag subungman pagkatapos karon sang Bombo Network News. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat ig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar. Magandang tanghali Pilipinas, sa mga oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Hunyo 20, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, labi ni dating senador at dating Armed Forces Chief of Staff Rodolfo Pong Biason na ihatid na sa huling hantungan sa libingan ng mga bayani. Tradisyonal na military funeral honor iginawad naman sa kanya ng Armed Forces of the Philippines. Ang paggagos naman ng lava mula sa Bulkang Mayon umaabot na sa 2.5 kilometers ang haba, ayon yan sa FIVOX. Ang Department of Social Welfare and Development dyan sa Bicol Region patuloy ang paglilinis dun sa listahan ng mga evacuees para hindi pa ulit-ulit yung nabibigyan ng biyaya. Mga lumikas na nasa 7.7 hanggang 8 kilometers permanent danger zone, sinisigurong mabibigyan pa rin ng kanilang ayuda. Ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police naman dapat magsagawa ng proactive measures laban sa umano'y regrouping ng Maoti Group ayon sa isang senador. At mga nakaparehistro ng kanilang SIM cards halos sa 100 milyon na ayon sa National Telecommunications Commission. At sa international news naman, ang heat wave sa India lalo pang tumindi. Nasa halos 170 katao na paulat na namatay.
Habang sa ating balitang palakasan, assistant coach ng Los Angeles Lakers nasa Pilipinas para naman magsagawa ng basketball clinics. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Umabot na sa halos 100 million ang bilang ho ng mga SIM card registrants na naitala sa buong bansa. Ito'y batay na rin sa data ng National Telecommunications Commission. Ang nasabi hong bilang ay katumbas naman ng 59.42% ng halos 170 million telco subscribers sa buong bansa. Binubuo ito ng 47.1 million subscribers sa Smart, 45.7 million na subscriber mula naman sa Globe, habang 6.8 million na mga subscriber ang para sa kumpanya ng Dito. Maaalala mga kabombo, una nang pinalawig pa ng pamahalaan ang registration period para sa mga SIM cards ng hanggang July 25, 2023. Ito ay dahil na rin sa kabiguan ng marami pang Pilipino na makapagparehistro ng kanilang SIM cards bago mapaso ang unang deadline na naitakda noon sanang buwan ng Abril. Samantala, kukuha naman tayo dyan ng mga updates pahinggil sa isinagawa nga na paghahatid sa huling hantungan kay dating Senator at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Rodolfo Biazon. At nasa kabilang linya na nga si Bombo Marlene Padiernos. Yes. Sa ngayon nga ay nagpapatuloy itong isinasagawang seremonya para magbigay ng full military honors bilang bahagi nga ng paglilibing dito nga sa mga labian ni dating Senator at dating Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Rodolfo Biazon. So naririnig niya sa akin yung sa aking background ngayon, itong pagtugtog ng banda. Kanina ay katatapos namang na ilibing sa ilalim ng pa nga itong mga labi ni General Biazon at kabilang dito sa mga dumalo sa naturang funeral honors ay ang matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines. Kabilang na nga dyan si Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro at ganyan din sina Philippine Army Commanding General Romeo Browner at naging yung mismong si Chief of Staff na si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Santino. Sa ngayon ay naabot nila ngayon yung him ng mismong Armed Forces of the Philippines bilang pagbibigay-pugay pa rin dito nga sa mga labi o sa yumaong dating senador at ngayon at dating nanilbihan na rin bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines dito nga sa ating bansa na si General Rodolfo Biazon. So kung nararinig niyo sa aking background ay inaawit ngayon ng ating mga kabayan na miyembro ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang him kaugnay nga dito nga sa pagbibigay ng hugay kay General Biazon. Kanina nagkaroon din ng pagkakaroon ng 21 gun salute para sa kanya at bago ito ay doon muna nagmula yung kanyang mga labi mula sa tanggapan ng Philippine Marine and hatid ito doon sa Heritage Park at mula sa Heritage Park ay hinatid ito patungo dito sa mismong libingan ng mga bayani kung saan nga tayo naririnig sa ngayon. Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, Bombo Marlene, ang sitwasyon dyan ay nakikita namin sa iyong background. Pero may iba pa bang area na parang viewing para doon naman sa hindi makalapit dyan sa mismong aktual na paglilibing kay former Senator Biazon? Sa ngayon, Bombo Dennis, kung makikita sa akin likuran, marami sa ating mga kabayan nga ito nga nakiisa para sa pagdadalamhati para pagbibigay pugay na rin kay General Biazon. At sa ngayon, ito lang sa paligid natin, yung mga umatid ng aktual. Pero itong mismong program na itong pagbibigay pugay para kay General Biazon ay naka-live naman online. So ito ay maaari ring mapanood ng ating mga kabayan na hindi makakadalo dito sa mismong libingan ng mga bayani at maaari silang makiisa pa rin sa online, Bombo Dennis. At kanina ay pinakita natin yung mga actual dyan sa pamamagitan ng inyong footage at yung Facebook Live mismo ng ating coverage team dyan, Bombo Marlene. So hanggang anong oras inaasahan itong mga aktibidad dito, yung ceremonial activities sa Bombo Marlene?
Actually, Bombo Dennis, anumang oras mula ngayon ay posible nang matapos itong aktibidad na ito dahil kasalukuyan na nga, natapos na nga na mailibing itong kanyang mga labi at kasalukuyan na silang umaawit ng kanilang team. At may ilan na lang mga programa tulad ng pagsasalita, pagbibigay mensahe ng ilan sa mga kaanak ni General Biasong bilang pag-alala na rin sa kanyang inyong mga alaala. So yan yung aabangan natin, Bombo Dennis, dahil sa ngayon papatuloy pa rin itong event na ito. Pero posible, Bombo Dennis, 12 to 1 p.m. posibleng matapos na itong aktibidad na ito, Bombo Dennis. Si Bombo Ever may tanong din. Bombo Ever? Yes, Bombo Marlene, yung kinatatayuan mo ngayon, saang banda yan sa mismong libingan ng mga bayani? Nakailera ba ito sa mga libingan ng mga yumao din, ng mga kasapi ng Armed Forces of the Philippines? Baka kasi may mga kababayan pa tayo na hindi nakadalo ngayon, mamaya after pagka-uwi nila sa kanilang mga tahanan, na nais din na magpaabot ng pagpupugay o magbigay ng mga bulaklak para sa yumaong dating senador at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, Bombo Marlene. Yes, tama ka dyan, Bombo Everly. Actually, kanina nga, nung mga bandang before 7 a.m. kasi ay dumating na kami dito, yung team natin dito sa libingan ng mga bayani upang antabayanan nga itong gagawing aktibidad. At kaninang mga alas 8 ng umaga ay sa totoo lang meron ding inilibing dito na isa pang general ng Armed Forces of the Philippines at yung kanyang libingan ay dito lamang sa katabing bahagi ng area kung saan mismo inilibing si General Biazon. At ito nga, katabi nga, at sa kasalukuyan nga, Bombo Everly, sa bandang unahan ko pa ay meron ding nakalibing na dating nagsilbi rin na Secretary of National Defense ng Pilipinas, Bombo Everly. At tama ka dyan, so ito nga ay katabi na yung pang mga matataas na opisyal din na nanungkulan dito sa ating bansa, Bombo Everly. Sige. Maraming salamat. Update na lang tayo dyan na Bombo Marlene kung may mga development pa pagka natapos na yung mga programa. Maraming salamat. Live mula dito sa libingan ng mga bayani sa bahagi ng lungsod ng Taguig. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa mga dagdag nating balita, naglaan ang Department of Labor and Employment ng nasa 50 million pesos para tulungan ang mga manggagawang naapektuhan ng patuloy na pag-alboruto ng Bulkang Mayon. Ang 50 million pesos Emergency Employment Assistance na ito ay sa ilalim ng TUPAD program o yung tulong hanap buhay sa ating disadvantaged o distress workers program. Ayon yan kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, ang nasabing assistance ay ipapatupad sa ilalim ng Labor Regional Office doon sa Bicol Region. Sa ilalim nito, nakatakdang magsagawa ng profiling ang nasabing tanggapan sa mga benepisaryo sa araw ho ng Biyernes sa lahat ho yan ng mga evacuation center sa Albay. Maaari rin umanong isama kahit pa doon sa mga evacuation centers na bumalik na sa kanilang mga tahanan. Sa ilalim ng TUPAD program ng Department of Labor and Employment, isang miyembro ng pamilya ay kwalipikado na makapagtrabaho at magkaroon ng sahod na nasa 10,950 sa loob ng 30 araw at ilan nga sa mga trabahong nakalaan para sa mga ito ay yung community gardening, temporary shelter at yung housekeeping pati na yung food preparation. Samantala, umabot na sa 2.5 kilometers naman ang pagagos ng lava mula sa Bulkang Mayon ang naitala sa nakalipas na 24 oras ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. As of 5 a.m. nga ngayong araw, iniulat ng ahensya ang mabagal na pagguho ng 3.3 na kilometro ng lava mula sa crater o bunganga ng bulkan patungo yan sa Misi at Bunga Galis. Nakapagtala rin ng 301 na rockfall events, 2 pyroclastic density current events at isang volcanic earthquake sa Bulkang Mayon. Nagbuga rin ng katamtaman na 800 meters na taas ng plume na napadpad sa timog kanluran at kanluran hanggang sa timog kanlurang bahagi. Nagbuga din ang bulkan na nasa 389 na tonelada ng sulfur dioxide sa nakalipas na araw. Nakataas pa rin naman ang alert level 3 sa alerto sa Bulkang Mayon dahil sa
intensified unrest o magmatic unrest. Samantala, base na rin sa pinakahuling situation report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa kabuang 10,146 na pamilya o 38,961 ng mga individual pa rin ang apektado ng pag-alboruto ng Bulkang Mayon mula sa 26 na mga barangay, kung saan nasa halos 20,000 mga residente ang inilikas na sa may Bicol Region. Samantala, ang Department of Social Welfare and Development dyan sa Bicol Region ay patuloy naman yung paglilinis sa listahan. Baka kasi paulit-ulit yung laman ng listahan, paulit-ulit din naman ang mapaglalaanan ng tulong mula sa naturang kagawaran. At yung mga lumikaso na nanggaling sa 7 hanggang 8 kilometer permanent danger zone, tiniyak naman bibigyan pa rin ng ayuda. May update ang Bombo Radio Legazpi. Patuloy ngayon ang isinasagawang paglilinis ng Department of Social Welfare and Development sa listahan ng mga evacuees na apektado yan ng abnormalidad ng Bulkang Mayon. Paliwanag ni DSWD Bicol Disaster Response Management Division Chief Marites Quismorio sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nagkakaroon pa rin ng double entry habang ang ibang pamilya naman ay nasa hiwalay na listahan. Nabatid na maging ang mga nabigyan ng housing unit mula sa pamahalaan ay inilagay na rin sa ibang kategorya. Sa pinakahuling tala ay umabot sa 5,839 families o 20,209 individuals ang bilang ng mga inilikas na residente sa lalawigan. Samantala, nang matanong ang opisyal sa mga lumikas mula sa 7 hanggang 8 kilometer extended danger zone, sinabi nito na hindi naman pwedeng tanggihan ng naturang mga residente na patungo sa mga evacuation centers dahil sila umano ang mas nakakaalam ng banta ng aktibidad ng bulkan. Siniguro naman ni Quismorio na makakatanggap pa rin ng mga ito ng ayuda mula sa naturang ahensya kahit pa ang mga residente pa lamang mula sa 6 kilometer permanent danger zone ang pinapayuhan na lumikas. Yung siyempre, hindi mo naman pwedeng hindi yan tanggapin sa evacuation. Oo, kasi nag-express na talaga mga tao. Sila nag-proact na gusto na nila mag-evacuate. Entitled talaga po. Sila nakaka-feel kung kahit pa wala pang ngayang anunsyo, kung talagang nararamdaman na nila na sila po ay at risk. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Samantala, sa mga karagdagan pang balita, isang mambabatas naman isinusulong ang pagtaas ng insurance para sa mga sasakyan para matulungan ang pamilya ng mga namamatay mula sa vehicular accident. Alamin natin yan sa pagbabalita ni Bombo Annalise Soberano. Isinusulong ng isang mambabatas na itaas ang compulsory third-party liability insurance ng mga sasakyan upang matulungan ang pamilya ng mga namamatay sa vehicular accident. Inihain ni Agri-Party List Representative Wilbert T. ang House Bill number 8498 na aamyenda sa Insurance Code ng 2013. Sa nasabing panukala, itataas sa 6.7 million pesos ang kasalukuyang 100,000 compulsory third-party liability insurance kada aksidente. Binigyang diin ng mambabatas pasakit kapag may namamatay sa aksidente at ang makiklaim lamang ng pamilya ay nasa 100,000 pesos na insurance. Sinabi pa ni Lee, sa nasabing panukala, ang 15,000 na no-fault indemnity na makukuha ng isang pasahero na namatay dahil sa vehicular accident ay itataas na ngayon sa 1 million pesos. Sandaling maging ganap na batas ang panukala, mabibigyan ng sapat na bayad pinsala ang lahat ng mga naaksidente at ang kanilang mga pamilya. Pakinggan natin ang pahayag ni Agri-Party List Representative Wilbert T. Para matulungan ang mga pamilya na nabiktima ng aksidente o di inaasahang trahedya. Malinaw po sa atin, hindi matutumbasan ng kahit na magkano o anumang halaga ang buhay ng kahit na sinuman. Ang sa atin lang, kahit papano ay mapagaan natin ang pasanin ng mga naulila o naiwang pamilya.
tututukan po natin ang tuluyang pagsasabatas nito na hindi lamang makakatulong sa mga nangangailangan ng pinansyal na suporta sa panahon ng mabigat na pagsubok sa pamilya, kundi kahit papano ay matamo nila ang hustisya sa di inaasahang pangyayari sa kanilang mga mahal sa buhay. Samantala, naniniwala naman si Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes na mahalaga magpakonsulta para labanan ang patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue sa ating bansa. Ayon kay Reyes, malaking bagay ang proper health-seeking behavior ng bawat isa, gaya ng pagpunta sa pinakamalapit na health facility kapag nakitaan na ng sintomas ng dengue dahil napaka-importanteng maagapan ito bago lumala. Atay sa datos ng Department of Health, nasa 51,323 dengue cases ang naitala mula January 1 hanggang May 2023. Sabi ng mambabatas, 30% na mas mataas ito sa bilang ng mga kaso na naitala sa kaparehong period noong taon. Ayon sa Party List Solon, maraming mga sakit ang nagagamot kaagad kapag ito ay natugunan ng maaga. Para hindi mabigat sa ating mga kababayan ang pagbabayad ng konsultasyon, inihain naman ng mambabatas ang House Bill No. 430 na layong bigyan ng annual medical check-up o libreng medical check-up ang mga kababayan nating Pilipino. Bongo Anali Montaño Soberano nagkukulat para sa radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Asta Radio, Bongo! Umabot sa 3.31 bilyong piso ang naging kontribusyon ng Bases Conversion and Development Authority sa Armed Forces of the Philippines sa unang bahagi po ng kasalukuyang taon. Ayon kay BCDA Acting President and Chief Executive Officer Joshua Bingkang, ang Armed Forces of the Philippines ay nakakuha ng pinakamalaking disposition income. Mula yan sa mga lupain ng militar. Ang disposition income, mga kabombo, ay ang kita mula sa pagbibenta, pagpapaarkila at joint venture agreement sa mga lupaing pag-aari ng sandatahang lakas. Gayunman, ang pondong ito ay mas mababa ng 54% kumpara noong nakalipas na taon. Umabot kasi sa 7.21 bilyong piso ang naging kontribusyon noong nakalipas na taon. Paliwanag naman ang naturang tanggapan, ang naitalang pagbaba ay dahil na rin sa pagkaantala ng paglilipat sa bahagi ng Bonifacio South Point property dahil na rin sa pandemya. Samantala, batay naman sa data, simula nang itatag ang naturang tanggapan noong 1972 ay nakapagbigay na ito ng aabot sa 59.71 bilyon o kabuuang 44.34% mula sa kabuuang kita ng nasabing ahensya. Sa kabuuan nga ay umaabot sa 134.66 na bilyong piso ang naging kita ng naturang tanggapan hanggang sa kasalukuyang taon. Samantala, posibleng lalo pang bababa ang produksyon ng karne ng baboy dito sa Pilipinas ngayong taon. Ito ay base na rin sa projection o pagtaya ng United States Department of Agriculture. Batay sa forecast ng Foreign Agricultural Service ng USDA, maaaring bababa pa sa 925,000 metric tons ang production o metric tons ang produksyon sa Pilipinas. Mas mababa pa ito sa nauna nitong projection na 975,000 metric tons. Ang mababang projection ng US Department of Agriculture ay dahil na rin sa patuloy na pagkalat palalo ng African swine fever sa halos buong bansa, pero pangunahin dito ang Central at Western Visayas, kasama na ang Negros Oriental, Negros Occidental at ang probinsya ng Aklan. Batay pa rin sa monitoring ng USDA, ang retail price ngayon ng karne ng baboy ay nananatiling nasa 350 pesos hanggang 375 pesos kada kilo sa nakalipas na 5 buwan ng kasalukuyang taon. Mas mababa naman ang presyo ng imported na karneng baboy na nasa 250 pesos bawat kilo. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay mayroong 10.18 million heads sa unang quarter ng taong 2023. Mas mataas ito ng 4.2% kumpara sa kapareho namang period ng nakalipas na taon. Naman tayo ng balita mula ho dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso dahil may mga agam-agam at alalahanin ang ilan ho sa mga opisyal dyan. Ano pang mga dagdag nating balita, Bombo Ever?
Samantala naman, ang law enforcement agencies at local government unit dapat daw na maging proactive kaugnayan sa sinasabing regrouping at pagpapalakas pa ng puwersa ng Mauti Group. Ayon yan sa isang senador. Ang kabuuan ng balitang yan mula kay Bombo JC Galvez. Binigyan diin ni Senate Public Order Committee Chairman Ronald Bato de la Rosa ng law enforcement agencies kabilang ng mga local government units ay kinakailangan na maging proactive kaugnay sa sinasabing regrouping at pagpapalakas ng pwersa ng Maute Group. Sinabi ng senador na ayon kay National Commission on Muslim Filipinos Chief of Staff Mangay Guro Jr., hindi anya malayo ng tinatawag na Maute sympathizers ay muling nagpapangkat-pangkat at nadadagdagan pa ang bilang. Nangakong senador na kanyang iimbestigahan ang napaulat na pagbabalik ng Maute Group na nasa likod ng 5 buwang Marawi Siege noong 2017. Saad pa ng mambabatas na maaari itong mangyari dahil extremist ang naturang grupo na maaring magtago at muling umatake. Kaya nararapat lamang anya na gumawa ng proactive measures ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police para mapigilan ang anumang posibleng muling pagsiklab ng pag-atake kung saan nagdulot ng pinsala ang nangyaring labanan noon sa pagitan ng Maute Group at puwersa ng gobyerno mula Mayo hanggang Oktubre ng taong 2017. Libo-libo ding mga residente ang na-displace at lubos na napinsala ang mga kabuhayan. Proactive sila dapat. Huwag na nilang may lessons learned na sila sa Marawi Siege, di ba? Ayaw na natin magkakaroon ng part 2. Marawi Siege part 2, napakahirap na labanan yun. Kaya kawawa naman yung mga taga Marawi kung meron pang part 2. So dapat proactive sila. Tingnan nila yon kung totoo yun na mga related sa ganon. Tapos may formation na naman ng mga ganong individuals na mga extremists at nag-start na naman sila ng radicalization na efforts nila doon sa mga lalo-lalo yung mga kabataan, mga youth doon. Dapat proactive sila, huwag sila patulog-tulog. Magulat na lang tayo, di ba, na andyan na. Pati yung hindi lang security forces, pati yung LGU doon. Hindi lang yung mga mayor, pati mga gobernador, lahat sila dapat. Una rito, sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations sa panukalang pansamantalang pagpapatuloy sa Afghan national sa bansa noong Biyernes. Ibinunyag ng National Commission on Muslim Filipinos Chief of Staff na mayroong panibagong insidente ng pag-atake ang naganap sa Marawi City noong nakalipas na linggo, sangkot ang Maute Group. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pang balita naman, mungkahi ng Department of Health na pwede na raw magtrabaho bilang nursing aid ang mga first year at second year nursing students. Hindi naman dyan pabor ang Alliance of Health Workers. May nakalapang panayam dyan ang Bombo Radio Baguio. Hindi pabor ang Alliance of Health Workers sa mungkahi ni Department of Health Secretary Dr. Teodoro Herbosa na pwede nang payagan ang mga first year at second year nursing students na magtrabaho sa mga ospital bilang nurse assistants o nurse aid. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Robert Mendoza, National President ng Alliance of Health Workers, hindi ito ang solusyon upang matugunan ang kakulangan sa bilang ng mga healthcare workers sa bansa. Binigyan din ni Mendoza na hindi dapat hikayatin ang mga nursing students na magtrabaho agad, sa halip ay hikayatin ang mga ito na mag-focus muna sa kanilang pag-aaral. Ito ay dahil sa kadahilan ng hindi nila tatapusin ang kurso ng nursing dahil alam na nila na pwede silang pumasok sa anumang trabaho sa ospital kahit hindi sila degree holder. Ating pakinggan ang naging panayam ng Bombo Radio Baguio kay Mr. Robert Mendoza, National President ng Alliance of Health Workers. Dapat hindi sila encourage na magtrabaho kasi ang focus kasi ng mga estudyante, mag-aral lang. Pero pag natikman na nila yung nagkakaroon na sila ng sahod, possible, hindi na nila itutuloy yung mga pag-aaral nila. So, hindi natin pinapaboran yan kasi in fact, maraming ang mga gato sa atin, mga survey na maraming hindi pa nakakapag-aral. Ito mga nakapag-aral dapat ipursige natin na mag-aral, magpatuloy na mag-aral para in the end, magkaroon sila ng licensure examination, pumasa, at magkaroon talaga ng dagdag talaga ng mga regular plantilla positions para sa ating mga health workers, especially nurses and midwives.
Samantala, sang-ayon naman ang Alliance of Health Workers sa mungkahi na pwede nang magtrabaho sa mga ospital ang mga nursing graduates bilang nursing assistants at nursing aid kahit hindi pa sila pumasa sa board examination. Sinang-ayunan pa ng grupo ang mungkahi na pwede nang magtrabaho ang mga third-year nursing students sa hindi critical na trabaho sa mga ospital at mag-asikaso ng mga pasyente na may gabay ang mga registered nurses. Narito ang karagdagang pahayag ni Mr. Robert Mendoza. Ang dapat talaga mag-produce ng maraming health workers na dapat ito ay subsidized ng ating gobyerno kasi alam naman natin na may mga scholars tayo ngayon, like for example sa amin sa UP School of Health Sciences, meron mga scholar na pinoproduce ang UP pero kulang pa rin po ito dahil alam natin na sa 42,000 barangay sa ngayon wala pang health center, wala pang health worker. So kailangan talaga tugunan na dapat pagkaroon ng mass hiring ng mga health workers kasama na yung mga sabi nga natin mayroon pang maraming mga license sa mga nurses na hindi talaga na-hire sa ating mga public hospital dahil nga sa babaan ng sahod at pagkaktualisasyon, talagang napipilitan yung ating mga health workers na mga ibang bansa na lang for a greener pasture ay magkaroon ng maayos na pamumuhay. Sa kabilang dako, hinihiling ngayon ng Alliance of Health Workers na madagdagan ang scholarship program para sa mga nagnanais na maging healthcare workers. Mula dito sa Bombo Radio Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Irene Visconde Buenaventura. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa mga balita pa rin, healthcare sector sa bansa, hiling naman na mapasama sa laman ng State of the Nation Address ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapabuti sa kanilang sektor. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Dagupan. Hiling ng healthcare sector sa bansa na mapasama sa laman ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang mga plano para sa kanilang sektor. Ayon kay Robert Rani Mendoza, presidente ng Alliance of Healthcare Workers, sana'y matugunan na ang mababang pasahod sa healthcare sector lalo na sa mga nurses sa bansa na dapat bigyan na rin ng pagkalinga dahil na rin sa kanilang sakripisyo para sa bansa. Nais din ito na matugunan na ang panawagan nilang 10% ng gross domestic product ng bansa na ilaan sa healthcare system ng Pilipinas tulad na lamang sa mga kakulangan at ibang concern ng kanilang sektor. Kung natugunan aniya ang panawagan ng mga kasundaluhan at kapulisan sa bansa sa ilalim ng Administrasyong Duterte ay sa healthcare sector naman ang tugunan ni Pangulong Marcos. Alam naman natin sa panahon ni President Duterte, ang ating Secretary of Health dati si Dr. Obial, si Secretary Obial, at pinapunta ito sa Cuba para tingnan kung ano ba yung kanilang pamamalakad sa kanilang healthcare system, bakit libre, bakit ang dami nilang doktor, ang dami mga health workers na pinuproduce annually. Okay lang sana yan kung nandito lang, pero dapat tayo mismo, kasi gusto natin na magkaroon ng independent foreign policy, yung ating healthcare system din maging independent din. Sana ang pagtuunan ng pansin magkaroon ng mga scholarship na i-offer sa ating mga doctors para mas maraming doktor ang magsiservisyo sa ating bayan, hindi yung inaantay natin yung mga dayuhan na magsilbi sa atin. Para sa Bombo Network News, live mula dito sa Bombo Radio Dagupan, ito si Bombo Marian Esmeralda para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Lalo pang tumindi ang heat wave sa India, lalo na sa mga syudad nito na mataas ang populasyon. Batay sa report ng mga health official ng India, nasa 119 na katao na ang namatay sa northern state ng Uttar Pradesh. Simula ng unang maitala ang heat wave doon, ilang araw na ang nakakalipas. Umabot naman sa 47 katao ang naitalang namatay sa katabi nitong estado na Bihar. Ang pinakamalaking ospital sa may
Balbalia District ng Uttar Pradesh ay hindi na rin kayang tumanggap pa ng karagdagang mga pasyente dahil sa napuno na umano ang mga ito ng pasyenteng karamihan ay biktima ng heat stroke. Maging ang morgue naman ng nasabing ospital ay punong-puno na rin matapos mapaulat ang halos sunod-sunod na pagkamatay na mahigit 50 mga pasyente na pinaniniwalaang naging komplikado ang kanilang kalagayan dahil sa heat stroke. Pinaimbestigahan na rin ni India Health Minister Brajesh Patak ang nasabing problema kasama na ang mataas na bilang ng mga namamatay. Ayon sa Indian Meteorological Department, umaabot na sa 43.5 hanggang 45 degrees Celsius ang naitatala nilang temperatura sa malaking bahagi ng India, lalo na kapag tanghali. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ibalonta, what's the latest kay ang Public Safety Transportation Management Office sa pagpamuno ni Mr. Jack Kunlo. May mga lihok diri nga pagahimuon agod nga matumod ining nasambit karon iyang manyak nga taxi driver. Ang Iloilo City Government diri handa nga magbulig sa sining biktima sa harassment pananglitan mapasaka sa kaso batok sa taxi driver. Standby kamo sa aton sining mga kabombo diri man sa aton sining iya nga pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang Association of Taxi Operators of the Philippines, ang Iloilo chapter, paimbestigaran ining malain nga ginhimo sang taxi driver nga pag bastos sa iya sining iyang pasahero nga miyembro sang LGBT community. Ang punto sila dra, miyembro man sa LGBT community o kung hindi, may pagpang bastos nagikan iya sa isa ka driver. Dako sinikiron iya nga impact sa bahin sa taxi industry kung hindi inimatap na sa labing madali nga panahon. Sa aton sining mga kabombo, kay basi kung mas stereotype bala ang mga taxi drivers, makaluluoy man iyang mga butanan kag mga honest nga taxi drivers. Nga mapiktuhan ang ila sini iyang palangabuyan kay ti kun pinsaro nimo sa aton sini nga mga kabombo kung gusto mo ya conveniente, kung gusto mo ya nga aircon man, di may mga modernized minibus man kita nga nagabiyahe nga ti air condition man. Sa aton sini nga mga kabombo ti basi kun amo na lang nang i-prefer nila nga sakyan, ikumpara nimo karon sa mga taxi units. Ti nagapanawagan man kita nga mahisayran na kag matumod kung sinong nasambit sini nga taxi driver kag matagan man sa nagakigo sini nga leksyon. As per information diri banwa sa aton sini nga mga kabombo, ang ila sini iya nga grahe diri sa isa ka banwa sa probinsya sa nga Iloilo. Anyway, check naton ina what's the latest with Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Champ ini live ikaw sa Bomboanay sa udto, sir. Yes, Bombo Champ may hapon kag may hapon gid sa aton tagpalamati. All right, Sir Jack, nagpalabot ang imo sining talatapan sang madiscuss ini sa Bombo Radio na tabo sa isa iya ka member sa LGBTQ community kung sa diin may pagpangharas sexually sa isa ka taxi driver sa sining nasambit karon iyang biktima. Nagpalabot kamo sang interest dira nga magbulig karon kag pagtumod sa kung sino ning taxi driver kag taxi fleet, Sir Jack? Yes, Bombo Champ, kagabi pagkita naton sa Bombo Radio sang video kag information gidayon makita na contact sa inyo para makita man kag mabalaan ang sitwasyon or sang video nga na. Then upon confirmation Bombo Champ, nagkalabot man kay Mayor Jerry Tanyas na inform naton siya. Then kagabi immediately nagmando siya sa aton nga imbestigaran dayon, i-identify ang taxi kag ang taxi driver sang atong incident. Bombo Champ, Then sini, while still ongoing Bombo Champ aton investigation, pero na-identify na naton ang taxi company kag ang driver, Bombo Champ, So, pero hindi pa naton na panganlan because gusto naton nga ma-confirm na ini ang aton nga passenger victim
bago natin mapagwa ang ngalan na Bombo Champ, no? Initially po lang Bombo Champ, no, ang grahe or ang ginapulian sa taxi no outside ng Iloilo City, no, sa Cabanatuan sa probinsya ng Iloilo. Ang driver is taga Itaman, no, Cabanatuan, no, outside ng Iloilo City or sa aton sa Iloilo Province. Bata pa ni Bombo Champ, no, mga 20 to 23 years old or not more than 25 years old ang initial information sa aton na driver, Bombo Champ. And gina-background check naman natin subong, no, kay tido may mga information man nga may mga complaints na ini sa mga previous niya nga mga employer nga mga taxi operator, Bombo Champ, no. So ginalabot na ang team naton subong, no. Hopefully within the day makantuan kag mag-cooperar ang driver kag ang owner, Bombo Champ. Ako yung maglantaw ko si Sir Jack mismo ang tag-iagros ang taxi fleet do hindi agin siniya pag i-tolerate ang amo sining hitabo kung previously may mga reklamo man batok sa driver kung wala ini ma-document just like sa kay alias Ken ti subong yan documented gid ini kag nakita nga mayara sang physical contact namin ko nga physical contact ginkuha yang kamot sang iya sining pasahero kag ang iya sining tuyo is ipatandog ang iya sining private part kung sa mga tinaga pa sang kilala mo Sir Jack ipakambya taning iya sining kaugalingon nga kambyada Mr. Kunlo. Yes, Bombo Champ, no. May aragid no sang intention, no, kag may aragid actually isang tawag sa video makita gid no nga nag-commit gid siya yung sang act of business of sexual harassment, Bombo Champ, no. Mo Bombo Champ, actually kahapon lang ganing adlaw no na-contact pang kita sa taxi operator kung sa diin nabalik ang aton nga mga gamit nga bilin sa aton mga pasahero, no. Kapila na ni Bombo Champ no nga ginaagi sa aton sa mga pasahero nga ang aton mga operator ya madasig mag-respond kag magbalik sa aton mga gamit sa mga pasahero naton. But this time ang aton na baton yung report is very unusual, no, kaya ang aton driver sa taxi diri sa aton syudad sa Bombo Champ do kilala na kita yang hanes kag mga mabuhos, Bombo Champ, no. Hindi masyado madamo reklamo sa aton yung mga taxi driver. That is why nga immediately nag-conduct kami sa investigation kag amo na mando sa aton Mayor Diretanya kag mando naman sa Bombo Champ sa aton city legal nga i-assist, no, ang aton nga victim, no, kung ano nga mga case ang pwede ma-file, Bombo Champ sa aton nga suspect. And at the same time nagmando man si Mayor Diretanya nga i-assist man nino sa pag-file man sa complaint sa LTFRB kag sa LTO, Bombo Champ. Do parallel investigation na Bombo Champ, no, ang LTFRB naton, nag-assurya man kami ni Ardius Menya kag may-ari naman siya sang investigation. In fact, I think mapagwa na sila sang show cause order any time of the day sa the operators ng taxi, Bombo Champ, once confirmed na ini ang tanan, Bombo Champ. Sir Jack, now, naistorya nimo ang biktima. Anong iya sininga panaysayon? Yes, Bombo Champ, kita directly gid, no, ang nag-assure sa biktima kay gin-assure man naton sang safety niya kag sang assistant, no, Bombo Champ, no. So nalini siya sa naparinyo ni siya sang iya passport, I think sa DFA dira sa dako nga mall sa may city proper area, Bombo Champ. Nagsakay ni siya no mga 4 o'clock sa hapon kahapon. Then Bombo Champ, no, daw muna no taxi gisakyan niya para dira do medyo kainit kahapon, so nag-decide siya nga magsakay sang taxi kay ang lapos nga biyahe nga G4 Barrio ato pa sa piyak nga karsada. So sa nagasakay sila, Bombo Champ, no, muna natabo, no, daw along the way nakita niya nga daw nag-play na sang video nga ano tawag na X-rated, Bombo Champ, ang taxi driver kag mo to makita sa video. Nakita na ginatempt na siya nga ipatandog ang yakambiyada, Bombo Champ. Kagamuto pagabot sa progreso lapos, Bombo Champ, na naog lang ang aton nga victim kaysa sobra mga kulba, no, duwa niya pa mayo makuha gani ang plate number sa taxi, no, ang letter lang ang tandaan niya. But of course, sa video, based sa video, madasig man natin ma-identify kay ang group of mga taxi drivers naton and operators nagabulig man sa aton, Bombo Champ. So as nga na-identify naton kung sino ang owner and eventually sino ang driver, Bombo Champ. Alright, so eventually pinaagi iya sa video nga ni nakabulig man sa pagtumod sa kung sino ang driver bisan pa iya nga wala makuha ang mga details sinisang victim, Sir Jack?
Yes, Bombo Champ, no? Makita na yun, no? Based dito sa sulod sang tsura sang driver, sa kolor, sa kolor sang iyang side mirror, kag ang ABA or ABA nga first letter nga mga letter nga mga plate number, Manila-based nga mga taxi unit or vehicle nga unit pinakware. So, mabalaan tayo naton na Bombo Champ. Kung kahit dahil nga mga taxi operator ang nagakuha sa amo ng mga taxi nga may mga plaka sa amo sa ni Bombo Champ. Well, in fact, una nga pagkita di RDO Osmeña, ang una yung comment sa aton, may violation na sa kadaan kay makita ka naka-short, wala naka-uniform. Yes. Bombo Champ, no, aside sa harassment nga ginubra niya, so kita agad yun ni RDO Osmeña, so may initial violation tayo based sa video nga nakita, Bombo Champ. Oho, kay ti may prescribed uniform ining mga taxi driver, Sir Jack mo. Anyway, now, Sir Jack, nakapakig-angot na bala kamo or kung ano man ngayon siya sa gobyerno as per your knowledge sa taxi operator mismo? Yes, may team kita Bombo Champ because outside of city niyang iyang ginordera na natin dito sang sa Balorder ang team naton nga nag-conduct ng investigation Bombo Champ. Pabalik niya sa aton syudad Bombo Champ, no? And naka-coordinate na kita kay RD Eric Tabaldo, no, kay RD Osmeña, Bombo Champ, kag city legal naton para sa mga complaints nga i-file naton Bombo Champ. Okay. So, within the day siguro, Sir Jack, ma-establish na naton kung anong sarang nga mga penalidad abi nga sarang ipasaka or kaso batok sa sining driver sa taxi magluwas abi karon sa acts of lasciviousness? Yes, Bombo Champ, within the day, no? May ara na. And hopefully within the day, once ma-confirm sa aton victim, Bombo Champ, no? Within the day, mahinganda na naton sila officially, Bombo Champ. Ang aton na victim, Bombo Champ, daw sa BPO company Gobra, no? Daw kay dasang aga lang ang iya of 7 o'clock na or 8 o'clock sa aga. So nagapaway pa siya, Bombo Champ, no? Siguro after lunch or dugay-dugay, once nga after nga makarest ni siya, mabalik kita sa iya liwat to assist Bombo Champ sa iya para nga ma-identify kag ma-confirm niya nga amo ba ni ang taxi kag ang driver, Bombo Champ. Alright. Sir Jack, last na lang, balik-balikan ko, Jutay. You made mention kagina sa certain driver nga ni madamo na sang complaints. Ano nga mga complaints ini previously ang ano man saya, gin-complain man saya, Sir Jack? Hindi man siya madamo, Bombo Champ. May ginhamba lang sa atin. May mga iban din nga mga kilala, no? Mga driver man iban, no? Bombo Champ, may mga iban ng operator. Nga daw may-ari ni siya, nga daw may driver, may-ari ni siya, nga daw sobra kanasik siyang dalagan na Bombo Champ. Oo. Daw nga ginareklamo siya, no? Daw muna, no? Daw reckless driving. Yes, daw reckless driving, Bombo Champ, but hindi the raw information pa, but muning mga nagasulog information dahil sa ato na Bombo Champ. Kag daw may mga information man nga, may mga raw information man nga daw may mga ginasukrer nga mga masakit, no, kapareho sang nambal nila, no. Initial man lang ng information, may mga nervous breakdown, mga amuna Bombo Champ, but gina-verify pa intanan, gina-background check naton ang ini nga driver Bombo Champ. All right. Sir Jack, thank you so much for your time kapag share sang dugang sining mga informasyon. Mayong hapon. Yes, Bombo Champ, we will keep you updated within the day, within the day, Bombo Champ, sa information. Kag salamat gid sa Bombo Radio, Bombo Champ, sa paghatag man sang information sa amon para masasig naton ni siya malocate kag ma-identify ang mga involved nga mga na-involved na taxi kag driver, Bombo Champ. Salamat gid kay paingud tuliwat, Bombo Champ. Deriwavit si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. So nakalapot na ini sa talatapan sa Land Transportation Office, Regional Office 6, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB Regional Office 6, kag hambagan ni Mr. J. Kunlo sang masiplatan ini ni Regional Director Richard Osmeña sa niya may violation na siya kay wala siya nagasuksok sang prescribed nga uniform sa mga taxi driver. Sa aton sini nga mga kabombo, kung panugutan nyo ko, ari ang kabahin sang video clip sa sining pagbastos kag minanyak abi, no? Ang aktwasyon nga manyakol nga klase sini sang driver sa aton sini matag palamati nga kun sa diin nakatugan ni sang hindi man mayo sa Balatyagon karon sang biktima sa aton sini nga mga
kauturan. Yari bala ang kabahin sang video clip sa aton sini makabombo. John, no. John, no. No, John, no. Ikaw ka din? Yes, sir. Yes, sir. Ano ba na pala sa bahay? Sa inyo. Hindi magulag. John, no. No, John. Okay. Now, ang mabatian nyo to, hambalya John, no, John, no. Puerte, no? May part kita dira nga kung saan ginapiti-piti niya si John niya. Kagatob lang pag daho iya sang kamot sang biktima nga ipakambya ya tani iya sini nga kambyada, este ipakaptan niya tani ang iya sini nga pitsurokoy, este kaptan niya tani, ipakaptan niya tani ang iya sini nga private part. Mga maamo man na engineer ang mga napangambal ko man. Ari ba lang kabahin pagin sang video clip, Diretso lang. Okay, sir. Ikat ka. Okay, ikat. Ikat sa mga sir. Sino mo lang mo? Bahid mo naman dyan mo Lalaki si Promise. Sir, okay naman. Sige, okay na ka, sir. Ikat ka lang. Pasimot lang. Pasimot. Sige lang, sir. There you have it sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Kung kita maglantaw sa aton sinimatag palamati, may ara sang diferensya sa panghuna-una ining driver. Psychologically, may problema ini siya. Pero it does not follow nga bangod nga may problema siya sa paminsaron or nagasufrer sa sang psychological problem, mahilway na siya sa anuman nga sahi isang salabton. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti isa pa ni karon sa dako nga question kay may mga raw information suno kay Mr. J. Kunlo nga ining driver ginareklamo, may mga feedback nagikan sa iban sini mga driver nga ti reckless kung may chimpo nga naga reckless driving ini siya. Madasig ang iya sini nga pagpadalaga, nagapaburhot, no? Ti ina siguro banwa basi kung ginaabot naman siya sa kung ano man nga problema sa paminsaron niya kag sa kainiton sa iya sini nga lawas. Hindi niya normal kag mambal naton, hindi eksakto para sa isa ka driver nga magkuha sa iya sini nga pasahero samtang nga nagalantaw sa nga pornographic ka video, samtang nagamaniyo sang salakyan. Another violation pagid ina sandig sa aton sini banwa nga anti distracted driving act or driving law. Ngaton sini ginapatuman iya sa pungsod Pilipinas. Ang attempt sa pagkapot, hindi gani attempt to, ginkaptan niya gid ang kamot sang pasahero, kag pakaptan niya tani ang iya sining iyang pitsurokoy or si Junjun. Tapos ginambalan niya nga Junjun, no Junjun. Ano mo kambal pagin sa nga don't move Junjun? Junjun referring to his private part. Kay kalabanan na mo man ang mga terminolohiya nga Junjun no? Pero ang iya sa kilala mo yung engineer hindi iya Junjun. Medyo class pagid ya. Bala mo kung sino yang ngalan? JR. JR? Behave. Grabe kang balingiban nga. Bao, perte. Tani kinagat niya si Junjun.
Ang team sa Public Safety Transportation Management Office nakapadulong na may mga communication na kaging kantuan na to ang tawag siguro ang operator. Now, kag kabay pangamatagan inisan kakigo nga mahisayran, matumod ang driver. As a matter of fact, may pangalan naman ginawayatan karon ng Public Safety Transportation Management Office. Pero ginahimo man sini nila ang tanan nga mapaagi sa legal nga proseso para iya nga pasabton ining driver. Kung mga kasubong sini nga mga kay gayon na nagakadapat sa sining nasambit iya nga driver, amo sini ang iya nga nangin aktwasyon, amo sini ang sini iya nga ginhimo sa iya sini nga pasahero, may ara na nga sang kriminal nga ginlapas or criminal act or ining acts of lasciviousness. Magluwas sina Vanuati, may mga violation siya as per memorandum or pagsulundan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kag sabahin naman iya sa Land Transportation Office, dako ang tsansa sini nagadepende sa plastar sang reklamo nga inisya ang bawian sang driver's license or isuspend ang iya sini nga driver's license bangod man sa iya sini nga ginhimo nga aktwasyon nga binastos or kabastusan. Ang city government ni Banwa nagpabutyag man nga ini ang interesado man sa pagbulig or luyag nga magtanyag sa assistance pananglitan nga magdesisyon ang biktima nga magpasaka iya karon sang kaso. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung madumduman nyo pa Banwa ang Department of Tourism, may mga ginlunsyar sini iya nga programa, may kantanan sa pag-train sa aton sini nga mga taxi drivers nga dapat mangin amiable, dapat mangin courteous sa mga pasahero. Sa aton sini nga mga kabumbo, inaihan ng taxi driver nga ni naka-undergo man iya sa nasambit sini karon nga seminar or lecture abi from the Department of Tourism. Kag hindi man dapat nga pagtulirahon ini nga magbiyahe ang isa ka driver nga wala iya nakasuksok o nakasulob sa nga prescribed uniform. Sa aton sini nga mga kabumbo, tilang tawa balaw? Do hindi siya iya taxi driver? Ang latest gani iya nga mga pagsulundan sa bahin sa mga taxi driver is that nga gina-strictuhan pag inang ila sini iya nga proper hygiene. Ti sa mga aktwasyon sining driver nagapakita lamang ngang iya sining testosterone level ang tagalumapaw. Nagapalanginit ang iya sining balatyagon or pamatsyag. Ti sino man hindi magainit ang lawa sabi? Nga nagalantaw kay mo sa pornographic video samtang nagabiyahe ka, dako pa ning tsansa sa pagkadisgrasya kung ma-distract ini sa iya sining pagmaneho. Mabutang pa sa langalang kabuhi iya sang iya sining pasahero. Kaya mo mangguro to rason engineer nga nagkaon ni siya na ice cream. Para nga man-neutralize ang kainiton sang iya sining lawas. Tisuno pagani iya sa biktima ang iya sining bayo. Long sleeves pa to kunya kung magsala kaga nakamaong pants ini siya. Why man ya abi siling makambal kita nga sa panapton guro sa pasahero didto kaga natimtar ang taxi driver. Before pa man siya mag-pick up sa pasahero, nag-andar na gadaan niyang pagkamanyakolya. Tiambal gani kay ginasang kilala ko sa inyo, noy tani ko waya mapunggan, tani nag-selfie na lang siya nga daan. Para mabuhin-buhinan sini ang kainiton sa iya sini lawas.
may gin-share man gani nga taktika sa akon niya nga akon sini nga kilala. Sila nga kung ako sa driver to, kung si Junjun niya naga-movings, si Junjun niya naga-sinabad. Oh. Sila nga may sikrito ako na para nga magbuot si Junjun. Sila kung ano na pare. Sila nga ti pandaman mo na eh. Oh, for example, labi mo itong senaryo, mambasa nga Junjun, no Junjun, no. Oh. Kag hindi pa magpati si Junjun, hutikan mo na lang. Sige, hada bala Jun nga sinabad bala Jun. Oh? Mainit gani ulo ko Jun. Palinginon ko ginulo mo hasta ka sullo ka. Oh, lantaw ta kundi ka mang luya Jun. Oh, tadi kinabuyat mo ko no. Sa kilala ko ba? Siling ko. Ara ka manimo nga maghatag sa nga advice do. Eksperto sa mga ano ba? Sa mga pagpabuot sa kay Junjun. Oh, pero seriously speaking sa aton sini nga mga kabumbo, nagakadapat nga hindi na ni paghatagan sang kay gayunan pa liwat, no? Nga makamaneho sa anuman nga pampubliko sini iya nga salakyan, no? Public utility vehicle, public utility jeepney ining driver, no? Kay base kon ano pagid ang iya sini nga pagahimuon nga kabastusan, no? Kag makatuga pag inisan nga disgrasya sa dalanon, bangod nga sige galing iya sini nga biyahe, sige man yang lantaw ya sang pornographic video. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa ang pahayag naman diri sa Association of Taxi Operators of the Philippines natuhoy sa sining Junjun no Junjun na insidento. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumor. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 18 to 24, 2023. Ang Technocrats Band, isa sa mga premier bands ng Iloilo nga makakanta sa inyo paborito nga mga oldie-goldie songs, has set their mind sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa Hunyo 24, Sabado, sa Concert at the Plaza. Eksklusibo kag para lang sa inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical zone, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ka iban pa ang iga-paraffol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 25, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa Latolda, mag-aumpisa alas 11 sang haga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga salamang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sa liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit ng kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sang hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang Home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo.
mag-food trip kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang Lapaz Batsoy. Pwede mo Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Kay nalabot ni Bombo Jomar ang Association of Taxi Operators of the Philippines. Sa aton sining mga kabombo kag ini sila ang may araman sang pahayag na tuhoy sa sining reklamo batok sa isa iya ka taxi driver. Sa aton sining karon iya nga mga kabombo hibaloon naton kung or taxi or Association of Taxi Operators of Panay or in Panay Philippines Sige, I stand corrected. Thank you so much Bombo Jomar. Sa aton sinikaron niya nga pagpangalagad riman sa Bombo Hanay sa udto. Joms, ano ang pahayag sang atop may kantanan sa sining reklamo batok sa isa iya ka taxi driver? Sa report Bombo Jomar, please go ahead. Mahimo dring masuspende sa iya sining nga trabaho ang ining taxi driver no bilang sanksyon diri karamo Bocham nga matapos ini siya nag viral kag tigin reklamo diri sa pasahero nga pangbastos sa nga nagligad nga adlaw. So gipakigutan naton diri karon si Mr. Perfecto Yap ang presidente sang Association of Taxi Operators in Panay. Kag suno sa iyati opisa kinapagtawag ta kaaga awa pag gid siya bumbutsam no may nabaton abi no nga complaint o kun report abi kasubong sining natabo nga pagpangbasto sining isa ka taxi driver sa iya sining pasahero no pero ti suno sa natungdan bukas gid no ang ila sining talaptapan in case kati mag kadto ang ining biktima o kung ining complainant agud nga magpalabot man sa iya sining concern regarding sa sining nasambit karon nga natabo bumbutan kay mismo man ang ato president ang na dismaya regarding sa sining natabo no tigin explicar taman sa iya kung ano ang kabugusan nga natabo abi sa sining nasambit karon yang video bumbutsam ti dugang sa natungdan ina dapat nga tindi limuon no sang isa ka taxi driver kag hatag lang ini no sang hindi abi mayong ehemplo sa iba niya nga taxi driver kasi sulod sa natungdan very lang ni isolated no kay kuno tawon sa masobra 2,000 no ka membro sang atop adri sa may Panay at pila lang ni no Bocham ang ining pamisaron abi no sang sinisambit na taxi kalabanan diri sa natungdan ang maayo man nga mga taxi driver. Ti ang isa to ganin sa mention ni Mr. Yap ngati balaan niya man no kung anong ginhimo yang ngati dapat sabton niya kag palindugan niya kag tibas mayo ti prano palang daan magkadto na siya kag mag surface abi kag kun hindi man labag sa buot yati maano sa mangayo abi to sa iloto sa pasahero no ngaya sining gin bastos bumbutsang kiti balata subong gina ano na ni no gina trace na ni actually na balana to gani no sang pistim o ang sining nga pangalan kag ang ila sining karon nga no nga association be kun sa nabilong association sang taxi ti amo na ang bali Mr. Perfecto Yap depende pa ni kun ang sining nga background kung kasi mga ibang pagid nga record so medyo malawig-lawig kunong suspension sa Libobotsam nga hatag sining nasambit karon niya nga driver. Kaya ang lugar diri sang natungdan specialty sa mga pasahero subong bla basing ibang ti nagakatahap na mag sakay sa taxi no tungod sining ang nasambit karon niya nga hitabo tigin mention diri sa aton nga dapat sa mga pasahero hindi sila magkadlock no nga mag sakay kiti very adolescent ko no isolated ang ini nasambit karon niya nga kaso adri puputsam kiti alos kalabanan mga taxi mga mayoman sa ila siting mga pasahero diri pumbutsam kag tiabo na ang isa to sa dimension man diri ni Mr. Yap nga hindi man ni alarming no ang ining natabo karon
especially sa sining isa ka katapok sa LGBT nga nagreklamo. Sam si Mr. Ticto Yapla ang presidente sa atop sa mapakingutan dere sa Boboradyo. Yeah, so far no, wala pa gid pagising na inabagong nga informasyon or report pagkita sini. We would really appreciate kung mapaabot natin sa natungdan no, kung ang mabiktima para madali natin ma-identify o kung ma-refer man sa iyang manager no. Ay ang ini nga kaso hindi bagay kung dapat timon sa mga drivers kaya ang respeto bagay kita patihatag nila bigyan sa tanan-tanan nga ba pasahero regardless ng area na sexual sex no. Sa sininga case siya ko disrespectful ang atong driver dere siguro ang may mobiteri ang atong ilang management kan kung pwede kung nakuha sila sa atong biktima pwede siya makafile sa complaint sa LTFRB no kaya tingin sanction man nila ini pati sa salakyan nila dala niya para may advisement sa LTFRB nga makatake sa necessary disciplinary action. Sa part-time driver, IT driver na siya, LTO would probably be also one of the agencies na pwede niya makatake. Sa inyo, sir, open makamo if ever nga magkadto sa dakag mag-complain? Yeah, okay. Kaya membro na siya sa ato daw outright na may proceeding kinang matabo. At kung mapamatandaan niya, ginahin mo niya na may disciplinary action o pinaka-minimum na suspension. Suspending siya sa iyang pag-drive. Kaya sinambal na namon, almost always a policy ng industry kung siyang taxi operators na tanan-tanan niya respeto pag-nasag kasahuran sa action mga pasahero ano ang team sa kabutan ng lumuang natin. Pila ka adlaw ni or binula ng suspension, sir, if ever? Depende na, no? Ito kung may medyo dumol na mo ina-face siya. Pag may mga previous cases na siya, somehow generally may mas medyo malawig-lawig na suspension. Okay. Ano makabig ni sir nga alarming sa inyo, specialty sa taxi association, sir? Ini, no, para sa ako na isolated ni, ito ang every now and then, no, internet yung sa ating mga operators, normally met with the drivers and discuss all these things, no, very basic in siya yan. Ang una kitin mo sa drivers sa pag-display sa iyo. Ay, sige. Ang imo na lang siguro, sir, panawagan, sir, siguro take pamati man ng taxi driver, baka niya naman ako nanonggin himo yati, siguro mas mayo nga mas temprano mag-surface na lang siya sa inyo, sir, kag magtuad man sa inyo. Kaya ang ako ng pangabay sa nag-himo sini, kaya sa number na sa ato na biktima na identify ka niya, then I think the best way for you to do is to go to that person concerned, no, kung mga ayosin ka pasensya. And of course, mag-rekarman, magkasumpa man sa natunggan niya sa Liberto. Parang hindi maglawig. Hindi na po ang inyong sala. Kasi kung agad ka palagi sini, ito dapat ang inyong pangabulian. Mag-drive. Sa mga pasahero, sir, anong panawagan mo kay ti damo lan ni sang sang komento ang iban kuno gambang ati dapat hindi kuno silang pungkos tubang amo na blang mga senaryo kay natabo to do sa tubang tong pasahero mo ang ginbastos. Ano mo sir sir panawagan sa pasahero, sir? Generally, no, wala kang siguro sinkwan ko na karo po na remind ko na internalize na sa mga drivers na ang respeto ihatag bigyan sa pero
Ang mga file lang sa ato mga pasahero, if ever nga may instances na mo sila ipaabot dahil sa natong Daniel siya kandidato. Kag of course, siya pa yung kami kung miyembro ina sa Association of Taxi Operator Kitanay, ipaabot na sa mo, no? May araman kami na hotline na bagay sa dapat mo, pwede niya pwede niya na matawag. Oo. Jomar? Si Mr. Perfecto Yap, Adri Carabobosam. Kuna, ang mention to ni Mr. Yap, kasi sa mga pasahero, yati ba sa iba doon ang katahat na blang ti magsakay sa mga taxi, ti amo to ang bal niya ti wala man niya problema kung sa tubang kaya magpungko galing tinatabuan ng galing, no? Amo to ang driver, Bombosam, kaya mo to na mention ni sir nga ti very isolated na sa nga kaso, sa ilasin ng miyembro masobra 2,000 adri sa may panay kag kaya mo to na mention yan ti sila ni mag sulod bilang taxi driver ti napa-insindi naman ni sila no sa ilasin ng management kung ano ang proper way no nga pag cater abis ang pasahero kag at same time ti ang pagrespeto no sang driver sa iya sining pasahero hindi gid niya madula Bombosam. Okay. Regarding sa sining nasambit karon nga insidente ko na ining natabo natingin ka dismaya address ang isa ka pasero Bombosam. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Madula lang guro ang malain siniiya nga mansa sa taxi o sa pagsakay sa taxi kung sa labing madali nga panahon madakpan, kasuhan, prisuhon, kung ano pa iya nga mga nagakaigo sini nga pinalidad ang ihampak sa nasambit sini iya nga driver. Kung sa video inyo siniiya nabatian nga pagkuha niya sang kamot sang pasahero, naghambal pa siya nga hindi ka maghuyaw-ya. Naghambal ang pasahero nga may migo ako, tapos naghambal siya nga hindi ka maghuyaw-ya ako gani may asawa, may mga kabataan. Ti Mr. Manyakol driver, sir, no? Kung napinsaran mo na sang temprano pa nga may asawa ikaw, kag may mga kabataan ikaw, kag ang imo sini nga pala nga buyan, ang pagmaniho sang taxi, kung tani, why mo na iniginhimo? Sa aton sini makabumbo. Nagapakita lamang sa aton sini makuturan nga waay sa eksakto sini nga paminsaron or posible iya nga naglalapaw ang iya sini nga testosterone, no? Ang iya testosterone kang naglabot na sa iya sini nga utok na impluwensyahan na sang ginatawag iya nga uniform tango Oscar Golf. Rason nga ti natripingan niya sang binastos nga sa isang pagtripping ang pasahero. Akon iyaway ako nagapati kag babaisay gid kita ni bisan pila pa iya ka adlaw, tuig or bulan nga maghambal ikaw nga basulon mo pang biktima or ma-victim blaming ikaw nga ti may pulungkuan na gid sa likod nga sa front seat gid pungko. Ara na iya banwa sa mga taxi driver sa ila iya nga pinamatasan kag kun ang iya sini ginapinsar nga makatakas ang iya sini iya nga arkila or boundary may take home ini siya nga sarang iya nga makatusto sa ila sini nga pang-adlaw-adlaw, dira lang nang iya sini nga focus iya. Kag kalabanan sini nga mga taxi driver, amo sini banwa ang ila sini iya nga ginatutukan. Why na ni sa ilaya paminsaron ang nga magminanyak pa or magminanyakol? Nga mang tripping sa ila sini iya nga pasahero? No?
Pero ti, hindi man kita makahambal nga manginipokrito kita nga ti kung kaisa sa sobra ka dali-dali sang imo siniyang nga pasahero dira makakita kagid binta sa mga tinaga sang kilala ko bla. Makakita kagid binta. Pero ti, hindi mo man na sila yung mabasol kay nagadali gani. May ginahingagaw. Oh. Ti, pero kung ang focus ni mo ya sa imo palang abuyan bilang isa ka taxi driver, why na yan nagasulod sa paminsaron mo nga minanyakol? Katulad sang ginhimo sining nasambit karon iya nga taxi driver nga nagakadapat lamang nga ilupot ini sa karsel. Kag pasakaan siya nagasirnampaw nga kaso. Oh? Din kay mo yakita iya nga nagamaniho kag may pasahero. Bisan ano pa man ang iya siniya nga pagkatawo. Lalaki, babaye, agi, tumboy o kung ano man na siya, hindi mo na iya dapat pagbastuson, respetaron mo ina. Kay halin sa iya sinaiya nga ibayad sa imo, dira mo ginakuha, o dira nagagika ng imo siniya palang abuyan. Although makabig naton nga isolated case ini, pero ining isolated case ang hindi gid dapat iya nga maliwat pa. Gani nagakadapat gid lamang sang ginatawag sini nga disciplinary action kay nagapanawagan kita nga i-suspend ng iya sini karon nga driver's license. Hampakon sa mga mabugat sini iyang kaso sa bahin sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Oh? Tiningki mo kita iya nga may piti-pitihon niya. May haplos-haploson niya. Si Junjun niya. Ano matsyag mo? Hulo na nga inog pauwak? Nga antis mo ipauwak, haplas-haplason mo na yung iya sining ulo kagang iya sining malaba nga liog. Biblaan mo na, bumbuamay, magpauwak hulo, no? Magpauwak hulo, gani na buga-bugahan pa gani na tubi, no? Ang iya nga liog na diyo, ang iya nga ulo, una na yung ulo, ginabuga-bugahan tubi mo. No? Tapos, haplos-haploson mo dayon. Pag haplos-haplos mo, ang bulbol naman sa iya sining bulbol. Ang bulbol, bulbol gi man tawag sa balahibo sa manok, no? Balahibo sa manok, ibason mo na. Buga-bugaha mo na tubig. Kay kita ko na kadto man ta sang una sa uwakan mo. Oh? Sa aton sining mga kabumbo. Oh. Ti ano matsyag ni sang driver ni nga manyakol, inugpauwak nga hulo si Junjon? Ang iya nga Junjon, nga haplos-haploson niya nay, ang ulo nga ulo sa hulo nga manok, kag haplos-haploson man ang mut ko malaba giman ang liog. Ang hulo niya malaba ang liog. Pero to ining si Junjon yan kung ang kilala ko pa siya, amo na nga Junjon ang tawag ya kay gamay pa mo. Tanda pag ito matanong isa ko nga kilala ho. Pero seriously speaking, no? Hindi niya siling abi makabig naton nga langulango lang nga hitabo. Seryoso ini nga hitabo banwa nga nagakadapat sang madasig sining akto nagikan sa mga proper authorities naton, just like Land Transportation Office and Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa aton sinimatag palamati. Kag hopefully sa sunod nga balik iya sa nga Public Safety Transportation Management Office, coordinate na sila nga daan sa Iloilo Iloilo Provincial Police Office. No? Anong nanamin ko nga coordinate na sila nga daan para direkta na lang na yun nga pusasan kung matumod man lang sa nga biktima ining manyakol nga driver. Kay nga man ginhalita niya
ang mga kasubong sininiya nga mga taxi driver. Gani sa mga migo naton dira nga mga honest kag responsable nga mga taxi driver, kung kilala nyo ni, now, isugid, ibuyagyag nyo ng iya sini nga pangalan, kag kung sa diin ini siya makitaan. Oh. Kay ti, bangod sa amo sini nga hitabo, nakatuga na ini karon, or posible ini makatuga sa nga stereotyping, bla? Oh, sa mga taxi driver, nga kung sa diin hindi na naton gusto. Kay kung amo sinang matabo banwa, madalahig iya ang mga mabuot, responsable, kag honest nga mga taxi driver nga kung sanin tuman kanamo ni sila pililion lang na ding mga hulo mga kasubong sini ni taxi driver nga isang taxi operator or sang amon sini nga taxi unit tinauyatan ta naman di ang pangalan sang driver subong man sang taxi fleet. But hambal Mr. J. Kunlo sa inyo ti hulaton tang opisyal nga pagwaon sini nga statement karon ang LTFRB nakatalana nga magapagwa sa ila sini nga official statement kag posible ang mga violation sining nasambit karon iya nga driver. Saton sini karon iya nga mga kabumbo. Sus Maria kagusip po. Kung mga iban-iban na ni kagway ni dinakop gilayon sang ila sini nga kakulba. Ambot lang. Base kon pati guro ang bata-bata guro nga hulo to sang driver to. Nga nagaingalan sa kay Junjun base ko na ginsaropang na to sa sang mga bystanders to. Galing kiti do kasubong iyang natabo bla kay Daryl to Salidas bla, to Lasidas bla. Na state of shock man abi ang ang biktima. Ano pa do nakuman siya blaw sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. No? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time 26 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. No. May mga gahambal diri balaw. Hindi taman to abi mabalaan kung may biguti to, kung may bungot to si Junjun niya. Ay gamay pa gani. Pero si JR ya, Bombo Amay, si JR kilala mo? Si JR ya, clean cut niya. Bombo Amay, si JR nga kilala ko, no? Ang full name niya ni is JR Balabag. Kay taga Balabang di sa mo? Una ya si ngalan niya. Kung ang taxi driver to ya, si Junjun, ang yaya sa kilala ko, si JR Balabag. Nga Balabag. Pirmi lang ka Balabag mo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 28 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa, no? Good news kita na sa aton sinibalay nga mga kabombo, no? Kay ang hagna ining Republic Act 11950 ni Iloilo City Lone District Congresswoman Jam Baronda, no? Ining ginaduso nga hagna ni Congresswoman Jam Baronda nga nagahimo sa mga eskwelahan sang hibaw-an kag nabitasan nga mangin isa iya ka integrated schools. Permado na ini ni President Bongbong Marcos. Now, ining pag-convert sa Hibaw-an Elementary School bilang Hibaw-an Integrated School kag Republic Act 11951 duwa ni balik hagna nga nagahimo naman sa Nabitasan Elementary School bilang Nabitasan Integrated School. Tinapirmahan na ining duha ka mga layi nga gin-author ni Iloilo City Lone District Congresswoman Julian Jam Baronda sang June 15, 2023. Tungod sini makatanyag na sang high school education ining mga bulutuan pinaagi sa layi kag mas mahapos madugangan ang mga manunudlo kag mapadasig ang pagpatindog sang pasilidad kag school buildings para sa dugang sini nga mga estudyante.
Ti isa ini sa mga dapat man nga abi-abiho naton nga effort sa aton sini nga Lone District Congresswoman no? Ang pagtutok maniya sa sektor sang edukasyon. Ang iban sini nga medyo hindi makasarang diya sa pagpaeskwela sa ila sini makbataan, ti mahatagan na karon sang kahigayunan nga mapadayon ang pagtuon sa ila sini makbataan no? Sa ginatawag sini iya nga high school. Yamakon mo hibawan elementary school sarang na iya nga makabaton sang high school dira. Kag ang nabitasan elementary school mangin nabitasan integrated school na. Sa aton sini karon nga mga kabombo. 30 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa diriman sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon i-check naton ang balita with Bombo Ria Mumblan. Check karon naman naton ang kay gayunan check karon naman naton ang latest diri banwa sa sining illegal fishing kung anong estado sini sa probinsya sang Iloilo kay isa man sa mga ginatutukan karon sang provincial director magluwas sa illegal drugs amo iya ang illegal fishing. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumars. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon na hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pilak maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sini iyang launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May mga mensahe bala nga ginapadala sa aton sini iyang live comment section nga ti ang iban sini nga may mga bad experience sa taxi. Way man gintumod kung ano nga taxi unit diri but hindi na kuno ini iya isolated case kay ang natabo sila diri banwa ginapasalamatan gani nila iya ang nasambit karon nga biktima nga nagpangisog nga i-document ini or magkuha sa nga video bala para nga may pamatod siya kay may isa diri ka nag-message sa aton no nga may ara kuno sang may ang friend kuno sang asawa niya ginbastos man sang taxi driver. Ang driver gay istorya kuno sa mga sexual nga topiko no sa aton sini nga mga kabombo hindi na kuno magsakay iya ining biktima sa taxi. Nagapanawagan man siya sa city no city local government unit
nga patigayon sang nagakigo sini karon iyang lihok agod nga matapna na ining kasubong sini karon nga hitabo. May ari man diri sang nagapahayag nga nabiktima, kaya nga nabiktima man sang sini nga driver kay hambalya manyakid nga driver amo pa na ginhimo iya sa magulang ko. No? Sa aton sini makabumbo. So nagakadapat nga hatagan ini sa nagakigo man nga pagtamod no? Kay sa nasiling tanabla ang epekto sini malain para iya sa mga taxi drivers kag subong man taxi operators. O nga mamansahan ang ila sini iyang imahe nga ti amogal ini mga taxi driver diri sa syudad sa Iloilo. 40 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Ang OCA ginaangan-angan na dre or ginaangan-angan may dugang karon nga balita kita sa sining one-time COVID allowance bala kay damo nang nagahangla sini. Naglala pagid kuno ang sitwasyon sa gintransfer ang gintransfer ang pondo from Department of Health to provincial government. Damo nagapamangkot kung kabalo man ni si Governor Arthur Defensor Jr. sa nagaklinabo. Mas na delay pagid kuno kay provincial government na nagauyat. Check ta na karon with the Bombolinsi this time. I-check ko na si Bomboria Mumlan. What's the latest sa kampanya batok sa illegal fishing sa Iloilo Police sa Provincial Office? Bomboria sa report na please kamin. Magawa sa illegal nga droga, gintutukan man sa Iloilo Police Provincial Office ang kampanya batok sa illegal fishing. Naibaluan nga gimanduan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Office Director Police Colonel matutukan fishing, illegal drugs, illegal gambling kung inibilang Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby kay balik-balikan naton ang linya ni Bomboria Mumlan. No, kay daw medyo choppy ang iya sining resepsyon, naga-utod-utod para nga mas klaro kita karon sa pagaplastar man diri sa latest sa bahin karon sa anti-illegal fishing campaign sa IPPO. No, kay ti ang tatlo sini ka mga krimen bala, no, amuning isa sa mga amuning matawag naton iya nga ginatutukan karon sa aton sini mga kapulisan ang illegal drugs, illegal fishing kag illegal gambling. Amo ining madata sini nga mga illegal sa bisan diin ka man iya magkadto sini nga lugar. Sa aton sini nga mga kabumboti, kumusta ang kampanya batok sa illegal fishing sa bahin karon sa IPPO? Standby kay balik-balikan naton si Bomboria Mumlan diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Bomboria, please come back. Balikan ka Bobotam, no, magluwas sa illegal nga droga, gintutukan man sa Iloilo Police Provincial Office ang kampanya batok sa illegal fishing. Naibaluan nga ginmanduan ini ni Iloilo Governor Arthur Tuto Defensor Jr. si Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Palomo nga tutukan ang illegal fishing, illegal drugs, ug illegal gambling umbisa nga nagpungko ini bilang direktor sang Pebrero 2023. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sang talatapan, iya ginpahayag nga base sa comparative data sang 2022 kag 2023 mayara sang pagtaas sa operasyon sang 1,161.54%. Sa numero nga ini, 13 ka mga operations ang natigayon sang 2022 kag 164 naman sang 2023. Suno kay Aranyo, 52 ang nadakpan sang 2022 kag 450 naman subong nga 2023. Bangod diri may ara sa pagtaas nga 765.38%. Ginpahayag dugang sa natungdan nga nanari-sari ka mga klase sang illegal fishing activities ang na-monitor sang talatapan kaangay na lang sang dynamite fishing. Ini ang masami nagakatabo sa 4th kag 5th district sang probinsya. Para kay Aranyo, kinahanglan ang pagbabaskog sang kampanya batok sa illegal fishing agod na protektahan ang dunang manggad ilabi na ang kadagatan. Ari karon ang pamatian ang pagpakig-angot sang Bombo Radio Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo.
No, actually ang campaign na to naging illegal fishing isa gid ni ka mandato sini sa aton sining governor Toto Defensor during the courtesy call siya ni Police Colonel Ronaldo P. Palomo pag-assume gid as provincial director diri sa probinsya sang Iloilo. So sa ato naman subong data may-ari kita actually comparative data Bomboria no. Naga-cover din isang January 1 to June 10, 2022 versus the same period of 2023. Sa atong mga operation na gin-conduct against illegal fishing ng January 1 to June 10, 2022 may ara sang 13 ka operation ang gin-conduct while sang the same period sa sininga tuig no 2023 may ara na kita sang 164 ka operation. So meaning may ara sang 161.54% nga ginsaka gin-increase ang atong sininga operation. So may sang last year may ara sang 52 o sang the same period last year no sang January 1 to June 10, 2022 may ara sang 52 ka mga illegal fishers ang nadakpan while sa the same period for this year may ara sang 450 o kung may ara sang 765.38% kay ginsaka sa mga naaresto sining mga illegal fishers kag sa worth naman sang isda nga na-confiscate last year may ara sang 10,430 while ang sa subong nga period naton for 2023 may ara sang 1,277,60 pesos nga estimated nga worth sang isda nga na-confiscate o kung may ara sang 12,144.10% nga gin-increase. Ano ni pasami sir klase nga aktibidad nga illegal fishing ang na ubra sang actually damo ini nga mga madamo ini nga mga klase sang or ways sang illegal fishing na dakpan nga aton nga nga mga personnel ato lupod ang aton nga bantay dagat. So may ara nga mga bayo no dira fishing, that is why nga isa subong especially sang time sa aton sila nga provincial director ni Police Colonel Palomo in-intensify gid ining nga kampanya. That is why nga tama kadako no very notable ang increase sa aton sini nga mga operations as well as ang mga kaladakpan nga mga illegal fishers. one hand ano ni ang action sang Iloilo province ang illegal fishers side direct. Yes, no. Actually, panayamid natin hindi nga ginaapilar sa aton sini nga mga pumuluyo. Especially ang mga nag-engage sa illegal fishing activity. Nga untata na natin ini nga classically nga bagay ng mga buluhaton kiti nagaguba ini sa aton sini nga dulang manggad, especially sa aton nga kadagatan, no? Kaya iti isa man ini kadako nga source nga pangabuyan sa aton sini nga pumuluyo, especially sa aton mga fisher folks. That is why nga dapat ang isa sa aton dapat mag-contribute ng ilang share para mahalungan natin ang aton dunang manggad para nga may mabulos pa or may ara pa nga mabilin, may bilin pa kita sa mga masunod nga mga henerasyon. That is dapat ang isa dapat mangin responsible para nga mahalungan naton, ma-preserve naton ang aton sining dunang manggad, especially sa kadagatan. Si Police Major Rolando Aranyo. So balikan ta lang man ang pahayag man ni Major Aranyo Bombocham, no? Umalin sa nagpungko ini si Police Colonel Ronaldo Palomo mayara sang 1,277,060 pesos ang balor sa mga isda nga na kumpiska sa
Iloilo Police Provincial Office kung ipaangged sang 2022 nga 10,340. So dako man ini ka kahigayunan ang pag-intensify nila pagpabaskog sang kampanya batok sa illegal fishing sa bahin naman iya sang 4th kag 5th district sang probinsya Bombacham. All right. Ini si Bombo Ria Momblan para sa #1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid. Salamat kid Bombo Ria Momblan sa imo siniiyang follow-up report. Amuning isa sa mga gina-expectar man naton nga hatagan sa nagakigo sini karon iyang igtulupangod sa aton sila makapulisan kay dako man ang halit sini sang illegal fishing sa palangabuyan man sa mga kabumbo naton nga ginasaligan orang mayor sini nga palangabuyan amuning pagpangisdao di kong pabayaan ni naton karon kag magsigilan na da ang mga illegalista, magsigilan na da karon ang mga sindikato kaluluoy aton sini dunang manggad. 51 minutos na nakaligad sa takna kalaunahing nga gawon ko balita ni Bombo Lindsay. Kay damo nagapuruga ito sa sining one COVID allowance. Ang iban sini naglaom nga sinya kay nataan ay kinatransfer na sa provincial government madasig dani. O igo mura mas naglala pa yan sa sitwasyon sa DOH. So ginakumpara nila nga mayo pagani kunong pundo ara sa DOH kay kun may pundo lang magabot kilayon sini nga ginapasulod sa ila sini nga mga ATM sa probinsya kuno ya hasta subong wala gid nangayo sang update ang mga beneficiaries sang one COVID allowance why man ginasabat ikabalo si Governor Arthur Defensor Jr. Check naton si Bombolin si Bari. Bombolin sa report na please come in. Nagpaathag Bombacham ang Iloilo Provincial Health Office natuhoy no sa one COVID-19 allowance sa mga vaccinators na ginhire sa Iloilo Provincial Government diri sa may probinsya ya sa Iloilo. Sa aton na pagpakidangot kay Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sa Iloilo Provincial Health Office, iyaging pahayag Bombacham na tinag-abot ang ining one COVID-19 allowance sa mga vaccinators kag na-download ini Manila halin sa Department of Health June 7. So gin-download ini sa Bombacham sa Iloilo Provincial Treasurer's Office ang ining pondo kag ginhikotar ina sa Provincial Treasurer's Office pero hindi na mag-stop ang ining process sang pondo kay maumpisa ina sa Bombacham sa accounting anay may ara nga pagahikuton sa accounting office tapos diretso liwat sa treasurer madiretso ina siya sa mga administrator kag pagahimuan pa ina siya si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sang executive order para ya sa cash payout. So ining one COVID-19 allowance matandaan naton na tisabahin sa Department of Health sa Iloilo Provincial Government nag-sum up na sila sa memorandum of agreement na kung saliin ang para sa bulan sang Mayo kag Hunyo nga dapat kita ni 2022 ini siya nahatag mo sa Department of Health ang ining one COVID-19 allowance nag-desisyon diri ang provincial government na sa ila na lang idiretso para ngati mas madasig kuno ang pag-release sa pondo pero that was pandani 2022 pa ni dapat ma-release ang ining pondo pero tiyan mo na may mga problema, may mga delays ang budget sa pondo sa bahin sa Department of Health. Rason na tinag-come up sila sa memorandum of agreement amo nga sa June 7 na amo pa patigayon sa Department of Health na masulod sa Iloilo Provincial Government ang ining pondo para sa aton nga mga vaccinators for the month of May. May ara sang 1,142 ka mga provincial paid vaccinators kag mga personnel sa Provincial Health Office na amo ang dapat maka-avail sa 9,000 pesos na one COVID-19 allowance sa bulan sa Mayo. Samtang sa bulan sa Hunyo, 1,139 ka mga personnel or vaccinators na ginhire sa Iloilo Provincial Government ang makabaton man sa 9,000 pesos for a total of 18,000 pesos kung tani ang ining mabaton sa mga vaccinators naton diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo. January to April actually nabaton na ninila patigayon ini sa Iloilo Provincial asang sang Department of Health kadti ang May to June amo naman ang sa bahin sa provincial government samtang ang July to December naman Bombacham ang dapat kung tani sa 2022 pa wala pa niya ma-download sa Department of Health ang ining pondo na inughatag naman sa ato niya nga mga
vaccinators. Amo na nga ti as soon as ready ng payout ma-announcement kay Dr. Quinion ang Iloilo Provincial Health Office kung saan ma-release kag para nga ma-schedule ang pag-distribute sa sining 1 COVID-19 allowance para sa mga vaccinators diri sa may probinsya sa Iloilo. Yari bala ating pamatian na pagpatag ni Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sa Iloilo Provincial Health Office. For the month of May, may mga 1,142 kita sa mga provincial paid vaccinators plus ang aton nga HMO personnel kag PHO personnel nga pwede maka-avail sang OCA for the month of May. For the month of June, may ara 1,139 sa mga personnel na pwede man maka-avail sang ang OCA. So kung high risk ikaw, no, sa amo na maka-avail sila sang 9,000 pesos. No? Dependent man on the number of days that they were exposed. So amo na siya 2022 pa ni, no, nga OCA bali January to April nabato na nila, and then ang ginapatigayo naton subong is ang May to June. Ang sa July to December, wala pa na may na-download ang Department of Health nga funds para sa July to December. So, ang ginapatigayon talang subong are for the months of May and June 2022. Update naton sang kaginasang aga while we were having meeting with the governor, may mga payroll na nga na permahan kay Sir Orwen Anuevo, ang aton nga provincial accountant. Kag ini, ang mga payroll nga ni, gin-forward na sa Treasurer's Office. So as to determine kung sa saan ini magwa ang payout or ma-payout ang aton nga OCA, depende pa na kay, of course, from the accounting to treasurers, then administrators, and then probably may ginhambal pa nga ba si maubra pa executive order para sa cash payout nga permahan sa governor. Rest assured that as soon as ready na ang payout, hambalo namon kamo, no, ma-announce kami sa inyo kung saan ugid mahatag, ma-release para nga i-schedule naton kung ano nga adlaw ang amuni nga banwa, no, para nga maka-avail sang payout para hindi man dili dinaguso sa aton nga Provincial Treasurer's Office. Hindi mang dinaguso, tinga YATM ang mga beneficiaries ng OCA, Bombolinse? May ara man actually Bombotsam, pero pinakadepende ina sa bahin sang provincial government kung ang tagtaganay in cash balang ati madiretso sa ila personally kag hindi na pagpaagi sa mga ATM cards nila Bombotsam. Isa subong asunto wala pagid sang tulid na schedule kung saan ugid ma-release, no, ang ining 1 COVID-19 allowance ang aton ng mga vaccinators kiti dugay-dugay na to actually Bombotsam. 2021 pa nga serbisyo nila, 2022 dapat natin mabato na nila o galing kay ti pertigid kahinay ang processing sa bahin sa DOH mangin sa Iloilo Provincial Government Bombotsam. Ti inhustisya na ni para sa mga health workers karon nga nagtaya sang ila sini nga kabuhi, hindi lang ila kabuhi ang intaya nila kundi pati man sang ila sini nga pamilya, kung sa diin ti isang tsimpo nga ayara sa height sang COVID pandemic, in risgo Manila silang ila kaugalingon by exposing sa mga pasyente, tapos anay kay ila na karon tsimpo nga makabaton iya sang para sa ila na parte ni Serman para sa ila, do kasubong iya nga ginadribble-dribble pa sang Department of Health kag sang provincial government, Bombo Alinse, ano ning taga DOH ni, ano ning taga provincial government ni,
hindi ni mga tawo nga way nagabatsyag sang ginabatsyag sang mga benepisaryo sang uka nga gakaon man ni sila kanon mo, gabakal man ni sila bugas, bakal sudan, may mga ginapay-eskwela nga mga kabataan. Di buinas na niyang dipida ang DOH. Why sila iguro ga problema mo kaga mo man say maswid sa provincial government tabo mo linse? Amo gid bombot sampi pahibaloon ta man ni palabot ta man ni actually kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang ining concern sa aton nga mga vaccinators kay grabe nga antosanay kag grabe naman yung nga pasensya nahatag nila tubtob subong wala pa sa gihapon sang one COVID-19 allowance bombot sam. Idugang ko na lang bombot sam kasi bag-una nagpagawa no sa statement ang Department of Health Western Visayas Center for Health Development with regard to the Japanese encephalitis diri sa aton sa rehiyon sa East. Actually 256 ang suspected acute meningitis encephalitis syndrome kung saan ang nag-positive diri bombot sa Japanese encephalitis yara sa 25 ka mga laboratory results kag may aras ng 163 pang pending na mga resulta. So sa bahin sa probinsya ng Iloilo, we have 12, 7 sa Antique, 5 sa province of Capiz, isa naman sa Iloilo City. Ang aton diri nga pamangkot kun tani sa Department of Health kung nga angati wala sang available nga vaccine diri sa bahin sa regional office pero ti way pa man masabat sa bahin sa Department of Health Region 6 Bombachang. All right. Ini sa Bombo Lins, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Lindsay Bade. Ari pagidugang nga impormasyon ng DTI karon, no? Nagpagwa na di sang pagsulundan para nga idumili na ning pagbaligya sang sining lato-lato bla. Kag nagbando man diri karon nga kung sino man nakakita nga may nagabaligya o kung nagampang sa lato-lato ang sarang ini nga makumpiskar. Kay pila na ka mga reports na baton sang nasambit sini iya nga insya sang gobyerno nga damo sang nagakabuklan sa sining lato-lato. Pero may kilala ko nga naghimo bumumil sang lato-lato nga ti hindi kag iya mabuklan bisan ano pa nga bisan kwaon pa ning duha ka lato-lato kag gihampak sini sa imo gro hindi kag iya mabuklan. Ngaman. Dalag ko ning lato-lato pero ti suswariya kag usip. Lantawa bla amo ni ang posible masunod nga trend sa lato-lato craze pero hindi na ya plastic, hindi na kun ano nga mga matiga nga bagay, styrofoam, bumbumel. Hindi pa mo sinakatagsing ang sining lagtok, no? Kagado hindi pa ya sakit sa pamatinan, kagad bata ni mga bukla na styrofoam mo. Pero basikon pati ini pa kumpiskar sang DTI bala. Anyway, ang iban sining nga mga impormasyon, itugyan naton sa iban sining nga mga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isibamot siya mablanco over gabilin sa imo sa manenayang hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 18 to 24, 2023. Ang Technocrats Band, isa sa mga premier bands ng Iloilo nga makakanta sa inyo paborito nga mga oldie-goldie songs
has set their mind sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa Hunyo 24, Sabado, sa Concert at the Plaza. Eksklusibo kag para lang sa inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical zone, napulo ka mga matahom nga plazuela de Iloilo Mags ka iban pa ang iga-paraffol sa mga suki sa plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 25, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa La Tolda, magaumpisa alas 11 sang haga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga salamang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga tulod sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Magkabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang Tanan mga kabombo, good afternoon gid sa inyo. Okay. Kumusta na kamo? This is Tita Regine. Nagapanumbalik kita sa pagdulong sa inyo. New set of stories para sa inyo sa sining hapon as we continue bringing you mga makalilinaw nga mga kasaysayan diri lang sa kahapon namang program. And so, ready na kamo dira. I am here na para nga magbasa in just a little while sa mga istorya nga padala diri sa aton. Kag manghayo tungod ako sa pasensya sa kay Nanay Beth nga nag-request kung tani, no? Nga June 20 ang aton nga hatag or pagbasa sang iyang istorya. Pasensya ka gid na ni Beth, siguro buwas ko gid mabasa ang imong story. I hope nga by tomorrow free ikaw sa gihapon kag makabantay gid ikaw sa pagbasa naton sa imong istorya. Salamat gid sa pag-intindi and sa inyo dira mga kabombo, feel free also nga mag-send sa inyong mga istorya. Pag-i-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Tri-City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, this is Tita Regine welcoming you. Ari nang atong ambahanon para sa sining edisyon sa kahapon lamang program.
from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao, Someday When I Am King. Good afternoon. I can't claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. I don't have to wait for that someday. Kay Queen ako yan. Joke lang. Rina, ako ngalan. Anyway, good afternoon again and welcome mga kabombo. Ani na nga ating first story para sa sininga hapon. Wow, pasensya man also sa kay student mom. Wala kasulod sa aton Father's Day special week ang iyang story, but nevertheless ang humble ko tanang niya hindi makasulod, tagaan ko gid sang tiyempo para nga mabasa and may chance sa gihapon nga makadaog as best story diri sa case. So, ari na ang pang Father's Day man nagikan ka nga istorya nagikan sa kay student mom of Lambunao. Dear Tita Regine.
Bago ang tanan, luyag kong tamyawon kamudera tanan sa Bombo Radyo sa maayong hapon, kapin ko sa imo Tita Regine, kag sa mga nagapamati subong sa programa nga KLP. May duha na akong sulat nga inagpadala dira. Ara na sa akong agot kay girl, pero wala pa siya kapasiti. Ipalagas ko ining sulat about my father kag tani makaabot para sa Father's Day. Makaabot siya. Tita Regine, kung may isa ka tawo nga labi kong dapat wasalamatan sa sining kalibutan, amo siya ang akong tatay. Siya ang isa ka amay nga dapat kag sarang ipabugal sang sino man nga anak. Dako ang nangin impluwensya niya sa akon para ako magdako nga mabuot, honest, may kahadlok sa Dios, kag matahuron sa ibang nga tawo. Hindi nangin sablag ang hindi niya pagtungtong sa school agud makatuon para mangin ideal siya nga bana kag amay sa amon 8 nga mag-urutod. 4 nga lalaki kag 4 man ka babayi. Ikadua ako, Tita Regine, sa amon nga mag-urutod, gani ako ang nangin right hand ni nanay sa mga orobrahon sa amon nga panimalay. Si tatay isa ka laborer sa isa ka dako nga kompanya sang gasolina. Ang iya ginaganar, hustuhan lang sa amon nga pagkaon. Pero wala ako kadumdum nga nagutuman kami. Bisan si tatay lang ang nagaganar, kayang amon nanay isa ka plain housewife. Aga pa nagabugtaw si tatay agud manghimos para makalakat sa iya nga obra. Siya ang nagapreparar sang iya nga balon para sa udto, kag si nanay ang nagaluto sini. Makita ko kada aga nga bag-o maglakat si tatay. Pagpanaog niya sa amon nga hagdan sa kusina, nagapangamuyo anay siya bag-o magpanaw. Nakalisensya na siya kay nanay kag sa amon nga iya mga anak. Nagabisa kami sa iya, pares ang iya nga luyag kag gintudlo sa amon. Malayo-layo man ang orobrahan ni tatay pero para makakini, ginalakat niya na lang ini sa aga. Amuman sa hapon pag uli niya. Masami may pasaan pa nga kahoy. Inanggatong si tatay nga ginapamulot niya kagintipon sa iya nga orobrahan. Pagabot sa balay, mapahuway lang siya sa makadali, mamangkot kay nanay kung may hiyapunon kami, kagdayon niya sa tubi sa gripo sa tabok parsada. Ginabuta niya ang among tadyaw sa kusina, mga balde sa banyo kag drum sa may labahan namon. Kung hindi niya ini mabuta sa hapon, aga pa na siya, Tita Regine, mabugtaw kag butaon ini. Hindi luyag ni tatay nga sa gripo publiko kami maligo kag manglaba. Gani, bisa na budlayan, ginasag-uban niya kami. Kung kaisa, ginabuligan namon siya sa magulang ko nga lalaki. Mabudlay ang obra ni tatay sa ila kompanya. Nabulad sa init kung tag-inadlaw, kag sa ura naman kung tag-urulan. Gani, palagi lang may balon nga kalo o kapote si tatay. Ginabantayan ni tatay nga mabuta sang gasolina ang ila mga dako-dako nga tangke. Na daw isa ka building ang kadakoon. Hindi ini pwede mag-awas kay delikado. Ang suksok ni tatay nga kamiseta kag mao nga pantalon, palagi lang puno sang grasa sang gasolina. Ako ang nagalabas ni. Ginabrush kag ginahabunan ko sang maayo agud makuha ang langis kag gasolina. Dayon bunlawan. Pagsweldo ni tatay, ginahatagan niya ako sang kwarta. Suhol ko kuno sa pagpanglabas ang iya kamiseta kag pantalon. Maalwan si tatay sa amon nga iya mga anak. Kag palagi lang may bit-bit nga pagkaon para sa amon tanan sa hapon. Sa gabi bago magtulog, ginaistoryahan kami ni tatay kung wala si Tio Anoy nga iya nga manghod. Mga harianon kag prinsipe ang masami niya iistorya. Ang mga ini, nabatian man niya sa iya tatay sang una. Mga inaway ini kag espadahay sakay sa kabayo. Kung todo sound effects pa ang iya istorya. Doon nagalantaw lang kami sa sini, Tita Regine. Tapos sa istorya, nagapangabdi kami tanan, upod si nanay. Ginahambalan dayon kami ni tatay, nga magpisan, kag magpakabuot, kag magtuon maayo, kay may premyo kami. Kung kaisa, ginapasaulo kami sa binalaybay ni tatay.
Grabe siya magtahi-tahi sa mga tinaga. Paborito namon i-recite ang gintudlo niyang binalaybay nga may titulong Palasyong Barong-Barong. Ini kuno ang amon balay. Matuod man, one-room house ang amon balay. Amo ini, Tita Regine, ang binalaybay ni tatay, nga hasta subong hindi ko malipatan. Bahay namin ay kay liit, parang kahong masikip, pero siksik sa pag-ibig na matamis pa sa latik. Kapag kami ay natutulog, banig namin ay dikit-dikit, kaya kami ay parang suman na binalot sa latik. Pero barong-barong man, itong aming tahanan, sagana kami sa pagmamahalan, parang palasyong pangmayaman. Nagmamahalan kami, nagpapatawad sa isa't isa. Kaya nga kaming lahat palaging masaya. Abi mo lahat kaming magkakapatid, memorize gud namon ini, Tita Regine. Kung may bisita kami, ginaparecite kami sa nini tatay. Proud gid siya kaayo, kay siya ang nagtudlo sa amon. Si nanay, mga kundiman songs naman ang iyang legacy sa amon. Kung magabot ang amon lola halin sa province, ginapabisa kami ni tatay, kag dayon sugo nga mag-recite, kag mag-amba kami. Nalipay man si lola nga may mga prutas, kag utan nga pasalubong sa amon. Dayon, hatagan niya sang kwarta si lola, kag sobra ang kalipay sini. Tita Regine, kay tatay ako nagmana sa binalaybay. Sang una kuno, siling ni lola, si tatay ang hari sa binalaybay sa ilang lugar. Wala sang may makadaog sa iya. Kag masami, nagabinalaybay si tatay sang iya luyag ihambal sa amon. Pares kon, luyag na niya nga magkaon, magasiling siya. Nakaluto na ba kayo? Kumain na tayo. Gutom na ako, nagaraguok na ang tiyan ko. Napakadali lang kay tatay, maglambid-lambid sa mga tinaga nga may rhyme. Natural lang para sa iya. Siguro sa iya ako nag-ilog, kag ako nakakuha sa iya abilidad sa pagbinalaybay. Sang duha pa lang kaming bata ng day tatay, pre-war pasado. Nadumduman ko, Tita Regine, nga isang bangkero ang obra niya. May bangka sadto si tatay, kay nagabaton siya sa mga manugsakay, agud makatabok sa Pasig River. Lapit sadto ang balay namon sa may suba sang Pandakan, kundiin gabantay si tatay sa mga pasahero. Tiyempo hapon sadto, kag sikreto lang, kun gabi, masami nga may mga soldado nga nagasakay sa bangka ni tatay. Ginatabunan lang niya ang mga soldado sang hilamon nga ginapakaon sa mga kabayo. Pagkatapos, idulong niya sanda sa ila karadtuan. Maayon na lang kay wala siya madakpan sa obra niya nga ini. Sang masami magbumbahanay ang mga eroplano sa mga hapon kag kano. Nagkutkot si tatay para himuon namong air raid shelter. Kung magbombahanay na gani ang mga hapon kag kano, dayo namon dalagan diri, agud hindi kami maigo sang bala. Do gamay lang ini nga kwarto, malamig kag madulom sa sulod, pero safe kami diri. Sa nagdugay ang inaway, nagpauli kami sa Pangasinan. Nagsakay kami sa tapaw nga gutok-gutok sa mga tao. Pag-abot namon sa Dagupan, Pangasinan, ginapapanaog sa mga hapon ang tanan nga lalaki kag ginpabilin. Pag-abot sa dason nga banwa, grabe hiribion sa mga asawa o nanay, kay basi hindi nakabalik ilang mga bana o mga bata. Si nanay, wala untat hibi. Nagdulog ang tapaw kag ginulat-hulat ang mga lalaki. Maayo na lang kag ginbayaan sanda sa mga hapon. Grabe ilahapo sa pagpanglakaton. Pero nalipay sanda kay luwas na sanda. Pag-abot namon sa Binmalay, Pangasinan, banwa ni tatay, nanaog kami. Naglakat, nagtabok sa suba. Kagliwat naglakat, padulong kanday tatay. Pinagpanihapon na sadto, kag nagkaon kami sa tinanok nga kamote.
Nalipay sanday lola, kay safe man kami. Dayon ako nakatulugan, bangod sa kahapo. Pag-aga, ginpabitbit sa ako ni tatay ang isa ka basket, kag nagpaubos balay. Upod namon si Kuya Alfonso, na mayabas kami tita Regine, kag nanguha sang luto nga kasoy. Amo ini ang amon kinaon, bisan aga pa, kay wala kanon. Salamat sa kaluoy sang Diyos, kay wala man nagasakit ang amon nga busong. Pagkatapos kaon, nagpasuba si tatay, kag si nanay. Upod kami ni kuya. Nagpanalop si tatay sang surong, ang gagmay nga pasayan. Nagpamunit. Samtang kami ni nanay, nagpanguha sang tulya o shellfish. Pag-abot sa balay, ginasluman ini ni tatay sang sambag, kaglaktan ugbos kamote. Busog kami, higop sa baw. Kanami sabor, kay pres katanan. Pagabi, nagpangumbok si tatay upod sanday Choy Domingo, anoy kag pindoy. Katambok sa mga umbok, kag kahamot pagsugba namon. Matawhay ang amon pangabuhi, tita Regine. Wala kalambot binmalay ang mga hapon. Nabuhi kami sa kapisan ni tatay. Nananom siya sang saging, mais, kamote, balinghoy, gabi, ube, kag mga utanon. Wala gutom, basta hindi ka lang pislian. Enjoy kami ni kuya, kay basta maglakat siya, ingod gid kami ni kuya. Kung kaisa gasakay kami sa karabaw, kag magpasuba, gintudloan niya kami maglangoy. Maayo si kuya, kay dali lang siya katuon langoy. Samtang ako, nahadlok magkampay-kampay. Kung nagauran-uran, ginapakalo, o salakot kami ni tatay para magpangkalampay kag mangigi sa taramnan. Kung kaisa, kadakop man si tatay sang dalag, pantat o gurami. Nalipay si nanay magluto sang among dala. Tita Regine, bisan paano, wala kami magutuman. Kabalo si tatay kung ano ang himuon niya, agud makakaon kami. Pagkatapos inaway, nagbalik kami sa Manila. Naghibi si Lola, samtang gatuktok sang iya mamaon. Sang malisensya si tatay, nga malakat na kami. Nasubuan si Lola, amo man ang akon mga tiya, kag mga pakaisa, ay palangga nila si tatay, kag maalwan ini. Permi sila ginahatagan, bisan ano nga mga pagkaon. Hasta subong tita Regine, hindi ko malipatan ang mga masadya namong adventures upod si tatay. Nangin memorable ang amon pagstay sa probinsya sa Binmalay, Pangasinan. Sa magbalik kami sa Manila, nakabata pa sang anom si nanay. Si tatay ang nagapaninda, galuto, kagaatipan sa amon mag-uruton. Samtang ara sa hospital si nanay. Si tatay man ang nagalaba. Kung kaisa ginabuligan namon ni kuya, napisan si tatay. Tagma pinalanggaon sa amon. Sa iya kapisan, nakatapos kami tanan sang high school kag vocational course. Sa mga 1960s, madali kakakita obra bisan high school graduate ka lang. Siling ni tatay, magtutom kami sa pagtuon kag magpisan sa amon obra. Late 50s nasadto si tatay kag may pangabuhi na ang iban sa amon sang ma-high blood si tatay. Na-hospital siya kag na-paralyze. Na-paralyze ang pihak niya nga lawas. Nakabisita pa kami sa akon bana sang magmasakit siya. Nagahibi si tatay sang makita niya kami sang iya mga apo. Gintry pa niyang kuguson sadto si Boben pero hindi na siya kasarang. Ara na kami sa Iloilo kag manugnuwi or sadto sa magabot ang isang telegrama. Patay na si tatay. Natingala ako nga sa New Year's Eve. Dugintugnawan ako. Naglain ang akong pamatsyag. Kag wala ako ka dinner. Gali, kay wala na si tatay. Pinasahi siya nga amay, tita Regine. Grabe magulikid sa iya pamilya. Tanan himuon niya, mabuhi lang kami sa matawhay, kag malipayon. Gani sa imo tatay, bisan diin ka man subong, hindi kita malipatan. Salamat sa pagpalangga kag pagtatap mo sa amon.
Tay, ikaw ang aking idol, ang akong hero. I always pray for you, tatay. Hasta na lang diri ang sulat ko, Tita Regine. Galuha-luha na ang akong mga mata. Pasensya ka na sa akong agi. God bless, sincerely, student mom of Lambunaw. And P.S. Tita Regine, nalipatan kong i-include sa akong sanaysay nga si tatay, isa man ka maayo nga panday. Okay. Sila lang sang iya mga manghod nga laki ang nag-obra sang amon balay. Tanan man nga mga gamit sa sulod balay, pare sang amon lamesa, bangko o humba-humba, kag silya ay gawa ni tatay. Ang manghod kong si Bernie ang nakakuha sang abilidad niya sa pamanday, nga nangin kapital niyang skills agud makapa-Australia. Yes, oo, na mention mo ini sa ato na istorya mong parte sa utod mga si Bernie. So sa liwat, ang tagsulat si student mom of Lambunaw. Kanamilang gid no, kung mga beautiful memories ang ginhimo sang tawo nga inyo gid nga lugya gahandurawon. Ang tawo nga importante sa inyong kabuhi, and he really made you so special, so happy, kag na-enjoy nyo ang inyong bonding together sa unaya. Isang tiyempo hapon, no? At least kamuya naka-inupdanay, and then kadamo sa mga beautiful memories nga inyong natipon kag kanami tanan, no? Because you just described to us how loving, how dedicated, and how nice your father is. Kag ang tanan-tanan, no? Nga mga adventures, may mga naagyan ka mo nga hindi nyo gid makalipatan. Sa duha pa lang ka mo ni kuya mo, di syempre kung diin sila magkadto sang imo nga nanay, upod man ka mo. So may mga memories ikaw nga pangisda ka mo, ara ka mo sa taramnan, tapos ma-remember mo, pang-umbok siling mo, that's pis-pis, no? Ang imong father, and then lutuon nina, kagkahamot-hamot kid, kadamo pagid nga mga memories about your father. And subong ikaw, no, student mom, even if senior ka naman, you're on your 80s, kung hindi ako malipat, but ang imo nga paghanduraw sa imo nga amay is still so very clear. So that means naging treasure mo gid ang mga beautiful memories you had with your father. So salamat gid. Kag if you still have other stories, you said, no, na-mention mo earlier, may duha ikaw ka letters. So hulaton ko lang or ari na diri ang imo nga sulat nga isa pa. Sige, salamat gid sa imo sa liwat. Student mom of Lambunaw. 38 minutos, makalipas ang alas 2 sa ating pagpanumbalik. Wow, nagapanumbalik siya. Si Toto Sobang sang probinsya sang Iloilo may i-share diri sa aton sa KLP. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko, haw? Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang Doric Lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Ay, ari na, bawhidlaw mo to sa iya ba? Nagabalik si Toto Sobang with his story. Di niya kita dalon, bawdo sa Palawan, gid. Sige. Thank you, Dili, ha, sa mga pictures nga imong ginapid diri. We'll be showing them in just a little while. Samtang nga nagabasa ako diri. But, pasensya ha, not all of the pictures ang kaya nga ma-upload. Ma-download. Sorry, nga ma-download. But anyway, damo-damo man siya. Salamat, gid, because he sent mga kabombo 18 pictures. So, mga more than 10 ang kaya. Here we go. Dearest Tita Regine. Maayong hapon, Tita Reg. Kung maayong hapon man sa matag palamati, isang bantog ng programa sa Bombo Radio, attendance check, at ang nagbabalik, Toto Subang. Tita Regine, pasensya kay kabi, sigid bi Tita Reg. Kumusta ang tanan? Ginsilingan ako sang tiya ko nga si Tita Jessie, nga avid fan mo gid. Nga ginapangita mo ako, o gani, nga ang wala na ako nagapadala sang letter ko, kagapabatsyag. Yes, gid. So, ari naman ako, tita, para mag-share sa akong experiences sa kabuhi. December 2022, last year, nagpalawan trip kami. So, 3 kami ka-batches with different time and days sang plane trips. Kami nga group na belong sa batch 1. So, balik kami una biyahe pa Manila. Iloilo to Manila, Manila to Puerto Princesa, Palawan. Nagabot ang amon plane from Iloilo sa NAIA Airport 6:20 in the evening. Pero na-late kami sa pagwa sa plane. Hasta wala na kami kahingagaw sa connecting flight na 6:45 on the same day. Uy! Gin-try namon kadtuan ang airline company kay basi bala, yara pa ang eroplano namon. Halos tanan nga floors ng airport nasaka namon.
Pero siling sa personnel, nakalakat na ang plane. Ay. Tita Regine, ng luya kami tanan. Siling sa mga upod ko. Kung hindi kita madayon, malagaw na lang kami kuno sa Metro Manila. So nagpila kami sa rebooking area. Kadamo sa mga pasahero nga the same man ang case sa amon. Samtang gahulat kami sa amon nga linya sa Terminal 3, dira na gali dapit sa area namon galabay ang mga foreign flights, tita. Baw, napatulala ako sa mga naggalabay ng mga local and foreign travelers kag mga empleyado sang plane companies. The United Nations, tita mo. May mga Europeans, Americans, Australians, kag mga puti, kag mataas sa mga ilong. Samtang nga ginatulo ko sila, ginahimas ko ang ilong ko, tita. Siling ko, ahay, kataas siya sang ilang mga ilong. Ako niya buho, langgid sang ilong ko, ang mapabugal ko. Dayon ko sinautoy-utoy kakadlaw. Upod ang mga imaw ko sa obra. Dayon, Tita Reg, naglabay naman ang mga taga-Arab countries. May mga tabon sa mga mata nila. Kataas man sa ila, tita. May ara man mga taga-Africa, mga Indians, Koreans, kag iban pa nga mga nationalities. Nalingaw kami, tita, kalantaw sa ila. Ila binagid ang mga maanyag nga mga babayi, ang iban sa ila do mga santos ang hitsura. Do nadula man ang stress namon nga ginabatsyag tungod sa amon kato nga mga talan-awon, mga amo kato nga talan-awon. Hamakon mo, tita, alin alas 7 sa gabi, pila namon sa rebooking area. Alas 11 na sang gabi, sang gin-cater kami sang airline company. Siling namon, sala ninyo ina nga airline company kay delay na kami nilagin pagwa sa eroplano. Kung earlier tani, nakahingagaw pa kami sa amon nga connecting flight Manila to Puerto Princesa. Siling sang airline company, reschedule flight kami pagka next day, 4 p.m. Ginpastay kami, tita, sa isa ka marahalon nga hotel sa tabok sang airport. Tag 15K per night. Wow! Bongga. 15,000 ang gabi. Grabe. Plus dinner, breakfast, and lunch for free. Ay, ang galing. Bale, 16 kami tanan from batch 1. Tagduwa kami sa taga-rooms. Bo feeling VIP kami, tita. Kanami isang ilang mga services. Pagka next day, nag-breakfast kami. Buffet, tita. Worth 1,000 pesos ang breakfast. Siling ko sa upod ko. Abi, ma'am girly, kuhain man ko sa mga pagkaon. Dito nga serving area ay, dito ayun. Pagbalik niya, tita, hindi kuha niya sa ako niya pagkaon. Abi mo kung ano? Puto, scrambled egg, kag corned beef. Pagkita ko sandala niya para sa akon, siling ko, bow, ma'am girl, 1,000 aton budget sa breakfast, tapos hatagan mo lang ko puto. Hehe, kadamo sinastigbawan. Pati lawaman ko bi sa mga pagkaon ng mga pang-sosyal. Kay kisaman lang ni. Kag utoy naman kami sang kadlaw. Ahay, tita. Ang batch 2 ya, nakauna na sa Puerto Princesa. Sige sila update sa group chat namon. Kami ang batch 1, madungan flight sa batch 3. 4 p.m. pa. So, naglagaw kag enjoy namon ang free services ng hotel, may swimming pool kag nagpalamig sa air condition nga room. Pagbukas mo sang bintana, makita mo gid ang airport kag ang mga overpass. And to break the boredom, why ko bala kaptan ang remote sang TV kag nag-traffic reporting kuno. Ala TV reporter. Kay tungod impromptu, damo bloopers ko Tagalog pa nga daan, nagralakwid man ang akong dila sa Tagalog. Mayutani kong English. Enjoy gini ma'am girly ang akong nga pag-report. Kaya gina-coachingan na pa ako. Kaya tungod sala akong mga ginahambal. Tita Reg, Filipino major si ma'am girly. Ako yung English. To make my long story short,
Pagka 4 p.m., nagkitaay na kami sang batch 3. Iban ga hinibi, kitungod abi namon, hindi na kami madayon sa flight. We felt relief sa naglupad ng amon nga eroplano. 6:15 sa gabi, Manila to Puerto Princesa. Mo delayed pagigali. So pag-abot namon sa airport, diretso na kami sa van going sa El Nido. We arrived at El Nido alas 2:50 sa kaagahon. Isa lang kami ka apartment area, batch 1, 2, and 3. Wala man kami katulogid, kay ang batch 2, ginhulat nila kami nga mag-abot. Naginistoryahan na kami sang amon inagyan. Especially ang pakadto sa El Nido nga road, Tita Reg. Kadulom. Kakita na kamo sang horror film nga gabiyahe ang van namon. 2 ka vans gasundanay. Kay sa front seat ako gapungko, makita ko gid ang tanan. Madulom. May fog kag suga lang gid sang van ang gapasanag sa dalan. Na-enjoy sang batch to tita ang ilang nga trip. Bangod udto sila yan nagbiyahe pa El Nido, tag naka-experience pa sila sang night party dito. Sang nagsanag na, supposed to be, malagaw kami tani sa mga isla sa El Nido. O galing, dalag ko ang balod, kag wala kami na dayon. Masubo man ang tanan, pero nag-enjoy man kami gyapon nga grupo. Nagpaligo kami sa El Nido. Kadamo to sa mga foreigners, tita, sari-sari lahi. Naglagaw man kami sa beaches sang El Nido. Mga beaches sa mga sikat nga artista ni Piolo Pascual kag iban pa. Balaan mo gid kung diin ang mga Pinoy gahukmong kung sa beach. Siyempre, sa maharon-haron nga areas, hadlok mag-ito. Pero ang mga foreigners perting ila pagpatial sa initan, nakabikini, kag kung ano-ano pa. Nagpanyaga kami, kag naghimos ang gamit namon, kay mabalik kami sa Puerto Princesa around 4 p.m. Nagbakal ako mga souvenirs, kag nagbiyahe na kami. So sa Puerto Princesa na kami, kadamo kami gingkaduan. Naglagaw kami sa isla, nagkaon seafoods, nagbisita man kami sa crocodile farm. Kadalag ko sa mga buaya, Tita Reg. Kag nakakapot man ako sa crocodile. Kalamig sang ilalawas, Tita Reg. Nagtour man kami sa Ilamanami kag malapad nga plaza. Naglabay sa Palawan State University antes natapos ang adlaw. Naghapit kami sa Puerto Princesa nga Catholic Church. Timing man nga may misa sa pag-visit namon. Siling ko, Tita Reg, Lord, gapasalamat gid ako. Kay bisan ano kadamo sa mga hitabo nga naghinder sa amon nga trip. Pero sa kaluoy mo, nadayon gid kag nagtingob kami. Kagabay pa, ubayan mo kami sa amon nga pagpauli sa Iloilo. Ka-memorable sa trip namon, tita, tungod ang mga lugar sa Palawan nga sa laragwahay ko lang nakita asadto sang jutay pa ako. Subong, nakaduan ko na. Kag may moral lesson man ako nga na-learn, and that is, God's plans will always be greater and more beautiful than all your disappointments. Wala man namo nakadtuan ang underground river tungod malain ang tiyempo, pero may second time pa man Importante na enjoy namon ang mga experiences samtang kami trip sa Palawan. Diri ko lang tapuso ng akong malawig na sulat, Tita Regine. Pasensya ka na. Ikaw na lang bahala sa letter ko, tita. Belated Happy Father's Day sa tanan nga mga amay. More power and God bless. Saliwad, ini si Toto Subang, sang probinsya, sang Iloilo. Well, Toto Subang, thank you very much for taking us to El Nido, to Puerto Princesa, Palawan, through the pictures. Ngayon mga ginapid diri sa amon. Baka nambi, kasadya sa inyo, mga teachers kamo, no, nga naglalakat. At least nakalagaw-lagaw kamo to. And you said, sa unang mga pictures, sa mga pictures mo lang nakita ang mga lugar nga inaagin pang mention mo diri. But now, nakadtuan mo na gid, nakaset foot ka gid
sa sina nga lugar. Kakasadya man, no? Sometimes bala, no? Ang mga nagakalatabo, mga blessings in disguise gali. See? Because na-delay ang inyong flight, at least nakapahuway-huway ka mo, nakabuhay reyna, kaghari ka mo, super relax ka mo sa hotel kung sa diin ka mo ginbilit sa airline company. So, gintagaan ka mo sa inyong matulugan, kag na-enjoy nyo gid so much, bongga bala, tag 15,000 ang gabi. So, meaning, no, siguro sa 5-star hotel, ato, ang yung ginpatiniran sa inyo, and then ang pagkaon nyo, breakfast pa lang, buffet na. Pero ang ginhatag sa imo, puto. Joke lang. Yung sa damo puto sa imo ginhalinan nga lugar, no? Well, anyway, basta para sa ila to ya, the best na to ya ang puto, di ba? Kay diri sa aton mga manamit gid man yan, no? Ang paghimo sang puto. So, for all you know, basi kung dili pa to pahalin to mga puto nga to gin-offer sa inyo dito sa hotel. Anyway, joke lang. But I know, nag-super enjoy ka mo, tanan nga mga experiences dito. I am sure you would forever cherish, and you said, no, kung may mga lugar man, like ang underground river, wala nyo man na kaduan, you said do may second trip pa man. Wow, I'm sure you are all looking forward. Kagkasadyan, no? Because damo ka mo. Kanami gid man mag-travel. Kung damo ka mo. Damo gid nga mga adventures ang inyo nga ma-experience. Thank you so much, gid, sa liwat. Tuto subang, sulat-sulat, ha? We miss you. And we're very happy nga nakasulat ikaw liwat diri sa KOP. Salamat, gid. Oras naton 3 minutos bago magabot ang alas 3 sa hapon. Magpapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Nabala, ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag Wailao sang Taipei, Taiwan. Thank you, Gid, sa imo gin-email diri sa aton part 2 of your story. But sad to say, hindi natin madiretsohan sa sining hapon because wala nakita sang oras. But anyway, was sigurado, Gid, no? Nga babasa nato ng imo nga letter. And of course, also the letter of Nanay Beth, nga supposedly today niya luyag, nga basahon naton, pero hindi kinaya. So, Nanay Beth, tomorrow ha, basahon ko man ang imo nga story.
Kag kamo dira mga kabombo sa liwat, ang mga istorya ninyo nga liog mga labot diri sa kahapon lamang program, paki-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala na ninyo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or if you have the time, kag malapit lang man kamo, i-drop na lang, no? Drop by diri sa station and turn over or ihatag ang inyong sulat sa aton nga guard or sa kay Bombero Jane dira sa may panawagan section. Mas madali nga akon nga mabaton. So again, pwede gid ang mapadala ang inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. But of course, ang the easiest is to email them sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Maraming salamat sa inyo tanan. I hope nag-enjoy kamo sa mga manaming ang mga istorya nga aton nga nabasa sa sining nga hapon. We'll continue enjoying beautiful stories. Was naman. Maraming salamat sa inyo sa gihapon. Inyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.